Samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, Third time, 12 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 7 sa bulan na sang Disyembre ning ito'y 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 18 kaadlan lang ng bilino kon 18 days to go before Christmas. Kaya karon sa ilong nakita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, masobra 5 billion pesos nga budget sa Negros Occidental para sa masunod nga tuig. Lusot na sa sangguniang panlalawigan. Dismissal order sang Office of the Ombudsman batok kay punong Barangay Noli Villarosa sang Barangay Tangub ginkalipay sang tagreklamo. Villarosa no comment pa sa issue. Sa balita nasyonal, Senator Joel Villanueva nagpanindugan nga wala nalakip sa priority measures ni Presidente Bongbong Marcos ang Maharlika Wealth Fund Bill. President Bongbong Marcos nagaduso nga magakumpit ang Pilipinas sa kaingod sini nga pungsod angot sa connectivity kag digitalization. Sa balita international, Russia wala sa nakita nga posibilidad sang peace talks para sa Ukraine sa subong. Sa balita nga espesyal, isa ka kompanya nagaplano nga maghimo sang implant sa ulo sang taho nga makakommunicate sa computer. Sa balita sa negosyo, Presidente Bongbong Marcos nagpasalig nga ginausisa sang gobyerno kung ano ang mga kabangdanan sang pagsaka sang inflation rate sang bulan sang Nobyembre sa 8%. Sa balita sa hinampang, football team sang Portugal kag Morocco sulod na sa quarterfinals sang FIFA World Cup matapos ang daog sa round of 16 match batok sa Switzerland kag Spain. Sa balita sa entertainment, aktor kay TV host nga si Vong Navarro temporaryo nga ginhilway matapos ginpahanugutan sang korte nga makapiyansa sa kaso nga rape. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to nga ato nga mga headlines at karon saylo nakita sa detalye nasa ito nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Saldi Foro the second kag karon. Saylo nakita sa detalye nasa ito nagapanguna nga balita lokal. Ginaprobahan na sang sangguniang panlalawigan kahapon ang 5.1 billion pesos nga budget sang Negros Occidental sa tuig 2023 sa deliberasyon sang SP kahapon. Ginduso ni Board Member Romel de Volgado, ang chairman sang Committee on Finance and Appropriations ang pagpasar sang budget sa third and final reading. Ang 5.1 billion pesos nga ginalakipan sang General Fund yung Economic Enterprise Development Department income. Ang General Fund ang may budget nga masobra 4.9 billion pesos samtang ang EEDD ang masobra 190 million pesos. Sa 4.9 billion pesos nga General Fund, 1.8 billion pesos ang magakadto sa personal services, 1.2 billion pesos sa maintenance and other operating expenses sa MOOE, kag 1.9 billion pesos sa special purpose appropriations. Ang MOOE para sa masunod nga tuig ang nagnubo sa 35% kung ikumparar sa subong nga 2022 samtang ang national tax allotment ang nagnubo sa 14%. Mr. Presiding Officer, for the approval for third and final reading, the proposed annual budget for fiscal year 2023 of the General Fund
and the operation of the economic enterprise of the provincial government of Negros Occidental in the amount of 4,982,981,428 pesos and 190,379,525,000 pesos respectively for approval for third and final reading. I so move, Mr. Presiding Officer. Any second? Unanimously seconded, Your Honor. Motion granted. Thank you, Mr. Presiding Officer. The 2023 provincial budget hereby approved. Ang kabayan sa pagduso ni Board Member Romel Delgado, ang chairman ng Committee on Finance and Appropriations sa Provincial Board. Samtang nagpasalig naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga mo man ang presiding officer sa sangguniang palalawigan nga nag-agi sa insakto nga proseso ang pagpasar sang budget. Suno kay Ferrer, 2 ka semana nang nakaligad nagpatigayon sila sang budget deliberation sa kada departamento kag wala man sang dako nga problema bangod nang transparent ang tanan nga department heads. Sunod diri nagplastar sang 5.1 billion pesos nga budget sang probinsya para sa 2023 wala na sang revision kag so far kaayo man sang proseso. Sunod sa iya, apisar nga nagpabalhin na sa normal ang sitwasyon nagikan sa COVID-19 pandemic, nagapadayon sa gihapon ang pag-schedule sang deliberasyon ang SP bangod obligasyon sa mga board members ang legislation kag approval sang budget para sa 2023. It was already approved. Nag-agi kami sa process. Gintawag ta ang nag-budget hearing ang committee and then pagplastar diriya wala na sang revision unless kung may object for clarification na i-revise kung may insert wala man. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang presiding officer sang sangguniang panlalawigan. Samtang ginakalipay sang tagreklamo kag nagpasaka sang kaso bato kay punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tango Bacolod City ang ginpagawa nga dismissal order sang Office of the Ombudsman. Una na nagpayag ang kampo ni Villarosa nga mag-file ini sa gihapon sang motion for reconsideration sa Court of Appeals. Nibuloan nga nag-ugat ang reklamo sadtong tuig 2019 sang ginbakbak ang portion sang kudal nga nasakupan sang private property ni Candido Nesha Medalla Jr. Apisar nga ginabisuhan na sini ang team sang barangay nga nagapatigayon sang clearing operation sang road obstruction nga hindi pagtandugon bangod yara pa ini nakasulod sa propiedad sang barangay Tango Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio kay Medalla, ginakalipay sini nga nakapagwa na sang desisyon ng Office of the Ombudsman kag mangin anuman ang outcome ginakabig sini nga iya na nabaton ang hustisya. Sunod diri kun anuman ang remedy nga himuon sang kampo ni Villarosa, iya na ini diretso apang sa iya bahin magaselebrar na ini bangod siya ang vindicated kag abanse na gamay. Ginpahayag man sini nga dapat gilayon ini nga himuan sang tikang sang Department of the Interior and Local Government o sang DILG kag hindi na pagpanugutan si Villarosa nga makapungko bangod madamo ini sang mahalitan. Ginpanginwala man sini kag gintawag nga kabutigan ng istorya nga nagalapta nga siya ang ginbayaran kag nagbaton sang 5,000 pesos kag ginpahayag nga hindi sini pag-ikompromiso ang iya pride kag honor para sa kwarta. Papalo ko na ni ang DILG kay dapat aksyonan na nila dayon asap kay dapat dili sa magpungko na da kay damo pa da balita niya kung sige sa barangay da kuya pinakuya nga na dipak na desisyon na pinakuya kung ano man ang outcome sinadai at least nakuha niya na bato niya gidya ang justisya nga tawag. Nabatian si Candido Nesha Medalla Jr. ang tagreklamo batok kay punong barangay Noli Villarosa. Samtang ginkumpirmar sang pinuno sang Public Affairs Unit sang Philippine Health Insurance Corporation Region 6 ang pagsakat sang premium rate sa mga miyembro kag ginpatpat ang rason diri. Suno kay Janime Halbuena, masobra 98 million pesos na kap mga persona ang enrolled sa PhilHealth sang tinlikdan nga tuig kag
nakapatimaan nga 67% sang populasyon sang Pilipinas ang may kapasidad nga magbayad gani 33% na lamang ang ginabayaran sang gobyerno sunod diri. Sa karon ang premium rate sa mga miyembro ang yara sa 4%. Kaya gini ang Santo sa Layika kung sa diin implementar lamang sang state insurer sunod sa iya. Nagsaka sang 0.5% ang premium rate kada tuig kung sa diin sang 2018 yara ini sa 2.5, nag 3% sang 2019, 3.5% sang 2020 samtang wala naman nagpasaka sang 2021 bangod sa COVID-19 pandemic. Subong nga tuig nadugangan sang 0.5% ang premium rate kaya nagdangat na sa 4%. Sa masunod nga tuig ginalauman nga ini ang magasaka pa sa 4.5% kaya sa 2024 to 2025 target nga ini ang magadangat sa 5%. Sunod diri kon nagadako ang budget, nagadako man ang pondo kag nagapatimaan man sang mas maayo nga serbisyo kag packages suno kay halbuena. Kinahanglan sa PhilHealth sang pondo gani dapat nga bululigan sa mga members bangod ang premium contribution ang isa sa mga ginakuhaan sang pondo agud nga ma-implementar ang Universal Healthcare Law. For the entire country, we have already enrolled more than 98 million of the entire population. Okay? Last year pa na siya nga data. Ang kadamaan ara sa direct contributors. 37% ang halin sa indirect contributors. So, at least makita natin nga madamo halos sa mga miyembro naton ang may ara sang kapasidad magbayad sang kontribusyon. No, hindi nga tanan na lang halos gibayaran kag subsidize sang aton nga gobyerno. So 67% na sa aton populasyon ang may kapasidad magbayad. So kaya na magbayad sang kontribusyon sa ang kabayan sa pagpayag ni Johnny May Halbuna ang head sang PhilHealth Public Affairs Unit sang PhilHealth Region 6. Kag sa katapusan nga balita lokal, malipayon naging baton sang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM ang iya nga premyo. Giling nga nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radio si Jenny Samugoy, residente sang Purok San Jose, Barangay Alice, Bacolod City, matapos sa lawagan ang iya pangalan bilang tagdaog. Hindi mapanas ang iya yuhom samtang ginabaton ng 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Nagpasalamat ini sa Bombo Radio Philippines kasubong man sa mga sponsors kag nagpangagdaman sa iban nga makibahin agud magdaogman kaangay niya. Una nga hatag 100 pesos, ikaduha 200 pesos, isa pa 300 pesos, isa pa gid 400 pesos, 500 pesos. Nang bali madam, ogid nga salamat sa Bombo Radio atungod nga akong nagabutan sa raffle sa 1-2 Panalo. Thank you ogid kay dako na yung sa kung magamit ko gid sa salamat. Si Jenny Samugoy, winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Amoyan to mga kabumok atong mga balita lokal. Karon batin man ato ng atong mga balita national, international kay iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang 25 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin katuan ang aton mga balita, national, international kag iban pa aton tani hibaluon ang dalagan sa panahon sa aton nga weather update gikan sa Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o famen yan sa piyakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, ang shear line na makaapekto sa Northern Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Cagayan tugas ng shear line. Samtang ang Batanes ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan sa Northern Luzon ang makusog nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan ang baybayon na manginubaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pangulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.4 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pangulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 3 km per hour nga partly cloudy. La Union, 26 to 31 degrees Celsius, 85% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.7 km per hour nga may broken clouds. Rojas, 25 to 29 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 3.3 km per hour nga may scattered clouds. General Santos, 22 to 33 degrees Celsius, 83% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 2 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:54 subong nga aga kag magatunod alas 5:25 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkamuyad ito mga kabumong aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen kakaron. Sa ilan nakita sa detalye nasa aton kapanguna nga balita nasyonal. Ginpanginwala ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga claims ng si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mismo ang nagaduso sa kontrobersyal nga House Bill 6398 nga nagatuyo sa paghumansang Sovereign Wealth Fund nga pagkatawgon Maharlika Investment Fund. Suno kay Villanueva, ang hagna nga Maharlika Investment Fund ang wala sa listahan sa mga priority measures ng Presidente nga ila nabaton kaya ginapatpat sa ila nakaligad nga mga Legislative Executive Development Advisory Council o kon LEDAC meeting. Samtang ginpahayag naman ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III nga ang isa ka presidente nga luyag gilayon nga mapasarang iyang plano sa duha ka Houses of Congress ang masami nga nagapatigayon sa nagakaigo nga mga tikang agod nga ini ang mapatuman. Sunod diri dapat mayara sang overt act kag kun wala nagapakita lamang nga hindi ang presidente ang sa likod sang ginaduso nga hagna. Patag sini nga ginatawag nga overt act ang mahimo nga LEDAC invitation and discussion meeting kaupod sa mga legislators kasubong man ang pagmando sa cabinet member nga himuan paagi agud nga gilayon nga mapasar sang hagna sa Senado kag sa Kamara. Suno kay Pimentel, ang paghipos sang presidente may kangtanan sa hagna ang nagapamatuod nga hindi siya ang sa likod sini. Samtang pahayag naman ni Villanueva nga hindi dapat ilakip sa Maharlika Investment Fund ang pondo gikan sa security o kon Social Security System o kon SSS kag Government Service Insurance System o kon GSIS. Bangod ini ang ginadumlian sa tagsa ka charter sa nasambit nga mga ahensya.
Samtang ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang Pilipinas ang dapat nga mag-compete sa kaingod nga mga pungsod pag-abot sa connectivity kag digitalization. Sa Telco Summit sa Pasay City, ginmensyonar ni Presidente Marcos nga tuman pa kanubo ang connectivity rates sa pungsod. Paatag sini nga ang Pilipinas ang dapat hindi maulihi kang mangin kaangay man sa level sa digitalization sa iban nga pungsod sa Asya. Suno kay Presidente Marcos, yara sa gihapon sa below 70% ang connectivity rate sa pungsod. Apisar nga tuman kadako ang importansya sang mataas nga level sang connectivity sa isa ka archipelagic country kaangay sa Pilipinas nga madamo sa mga isolated communities nga nagakinahanglan nga mayara sang pamaagi agud maka-communicate o kon maka-contact sa iban nga lugar sa pungsod kag sa iban nga bahin sang kalibutan. Dugang pasininga sang siya ang nagtambong sa Association of Southeast Asian Nations o kon sa ASEAN kag Asia Pacific Economic Cooperation o kon APEC. Nakita sini nga indi gid man tuman kalala ang sitwasyon sang Pilipinas apang aminado ini nga madamo pa sang sarang nga mahimo. Dugang pa sini nga magabot ang tiyempo nga ginalantaw sini nga nagahilapit na nga magakumpit ang Pilipinas sa kaingod nga mga pungsod sa rehiyon. Mangod nakita na sini nga ang rehiyon ang mga drivers sang global economy sa tion nga mag-normalize na ang sitwasyon. Kasunod sinigin panugyan ni Presidente Marcos sa mga may kangtanan nga ahensya sang gobyerno, kasubong man sa mga pribado nga sektor nga siguruhon nga ang tinutuyo ang maimplementar, mapabaskog kag ma-translate sa mas efficient nga delivery sang government services. This endeavor is imperative, especially now that we live in a very dynamic, fast-changing world where we are around all these smart devices and we have the means, we have the potential to make our lives easier. The way the landscape changes accelerates faster than ever, compelling us to be even smarter, even bolder in finding digital solutions to many problems. However, on the other side of that coin, the encouraging part is technology will provide those solutions. Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa ito na katapusan nga balita national, ginpasalig ni Department of Health o DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga sila ang magapartisipar sa investigasyon sang Senado natuy sa procurement sa mga COVID-19 vaccines kag gigahatag ang nagkaigo nga mga dokumento nga ang hingyoon sang layi. Ini matapos na ginanunsyar sang Senate Blue Ribbon Committee sang Lunes nga sila magkapatigan sang investigasyon sa ginaaligar non-disclosure sang DOH sa detalye sang COVID-19 vaccine deals santo sa agreement sa mga involvado nga firms. Pahayag ni Committee Chairman Senator Francis Tolentino nga ang panel ang magkapatigan sa motu proprio investigation. Kaya ang initial hearing ang natalana sa Desyembre 14. Sa bahin sang DOH, ginpasalig ni Vergere nga bukas sila sa bisan ano nga investigasyon sa nasambit nga butang. Patag sini nga wala sila sang dumilian kung ini ang kinahanglan buhaton santo sa layi, kung sa diin igahatag nilang pangayuon nga dokumento sang Senado kung pag ginapahanugutan santo sa nakapagkit sa ilang kasugtanan sa mga manufacturers. Una lang ginpahayag ni Vergere nga ginapahanugutan ang DOH sa paghatag sa dokumento sa Commission on Audit o COA may kantanan sa procurement sa COVID-19 vaccine. Ini kasunod sang gin-request nga special audit sa World Bank o kag Asian Development Bank sa loans nga gin-grant sa gobyerno sa Pilipinas para sa procurement sang COVID-19 vaccines kung sa diin nagpasalig ang COA nga sila magkapatigayon sang complete audit. Wala po tayong hindi pagbibigyan kung ito po ay base sa batas. Kung sakali pong hihingi ng Senado, tapos ito naman po ay according dun po sa mga nakasulat dun sa mga agreements namin, maaari naman po magbigay. Bukas po ang kagawaran ng kalusugan para sa kahit na anong investigasyon tungkol po dito sa pagbili natin ng bakuna. And if the agreements that we have entered into will allow us para po maibigay ang mga iba't ibang mga dokumento na ito, naturally po makikipagtulungan kami at ibibigay sa kanila ang mga dokumento. Ang kabayan sa pagpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 34 minutos na naklikat sa taknang alas 6 sa aga. Kakaroon sa ilo na makata sa detalye na samtang kapanguna nga balita sa luwas sang pungsod una kita sa Russia. Ginpahayag sang Kremlin nga nagaugyon sila sa Estados Unidos nga kinahanglan sang Ukraine sang kalinong. Apang sa karon wala pa sang mga ini ginapinsar ang pagpatigayon sang negosasyon. Sang Lunes ginpayag ni US Secretary of State Antony Blinken nga ang konflikto sa Ukraine ang matapos gilayon pinagi sa diplomasya kag negosasyon kadungan sa pagpahayag nga kinahanglan man sang nakaigo nga kag nagalawig nga kaninong sang nasambit nga pungsod. Payag naman ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov
nga nagaugyon man ini nga ang tanan ang dapat matapos sa nakakaigo nga malawig nga kalinong apang hindi pa sini makita sa karon ang posibilidad para sa negosasyon dugang pa sini nga agod makapatigayon sang paghinun-anon sa potential partners kinahanglan nga malabot anay sang Russia ang ilang tinutuyo sa ilang nga pagpatigayon sang special military operation. Samtang sa Ukraine, ginbisitahan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang mga Ukrainian troops malapit sa frontline sa Eastern Donbas region kahapon agud markahan ang pagsaulog sang Armed Forces Day sa pungsod. Sa mensahe sang presidente sa Telegram, ginpasalamatan sini ang mga soldado sa resilience kag kabaskog bangod sila ang nagaserbe nga haligi sang kahilwayan sang Ukraine. Ang post ang ginupdan sini sa mga litrato sa iyang pagpakikita sa mga soldado kag ang pagdaho sini sa mga awards makalig sa masobra siyam kabulan humalin sang ginpatigayon sang Russia ang invasion sa pungsod. Pahayag pa sini nga sa masunod sila naman ang magakitanay sa Ukrainian Donetsk kag Luhansk, ang mga regional capital sa Eastern Ukraine nga ginangkon sang Moscow-backed proxy sadtong tuig 2014. Gindugang pa sini nga Crimea ang peninsula nga nag-agaw sang Russia ka mga pwersa nga loyal sa Moscow sang tuig 2014. Apang wala na ginpahayag ni Zelensky ang mismo nga lugar kung saan ini nakikita sa mga Ukrainian troops. Nag-record man ini sang separado nga video kung saan siya ang naghatag sang speech sa atubang sang dako nga sign nga may mga letters nga Slovak sa ang syudad nga yara sa kamot sang Ukrainian forces malapit sa naagaw sang Russia nga syudad sang Bakhmut. Pahayag sang Ukrainian officials nga nagapadayon pa ang pagilinaway sa palibot sang Bakhmut karon nga ang Russian troops ang nagatuyo nga makaangkon sang mas dako nga teritoryo sa Donbas kasunod sang ila kaperdihan sa battlefield sa iban nga mga lugar. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, may patigayunon nga Philippine Party ang mga overseas Filipino workers sa Belgium sa masunod nga semana bilang pagselebrar sang Pasko. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Jessica Arabejo, direkta sa Belgium, ginpayag sini nga sa masunod nga duha ka semana may Philippine Party nga patigayunon ng mga Pinoy sa pungsod kung sa diin malapit 500 ka mga OFW magatambong bangod duha ka tuig nga naon tatang holiday celebration bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Arabejo, matugnaw ang tiempo sa karon sa Belgium apang wala ini nakapugong sa pagsaulog sa mga Pilipino o kon pumuluyo sang Yuletide season. Sunod diri nagasugod na ang Christmas carols kag madamo naman sa mga dekorasyon kag Christmas lights sa mga syudad. Suno sa iya mayara sang ginapatigayon nga contest kada tuig kung sa diin kung sino ang may pinakamanami nga light sa balay. Amo ang magadaog. Masami naman nga ginahanda sa Noche Buena ang spaghetti, turkey kag ham. Apang ginorder ini sa special businesses companies ang mga Pinoy lamang suno sa iya ang naghahanda sang lechon. Kag hindi ang mga pumuluyo dito. Ang mga kabataan ang ginasapasaot kag ginapakanta kag kung sino ang pinakamanami amo ang pagkahatagan sang Pasko. May ginapatigayon man nga misa kada Disyembre 24 apang kalabanan sa mga Belgian nga ang wala nagasimba. So, medyo malamig. Kag nag-aumpisa naman ang Christmas carols. Wala na yung problema ang katugnaw. Basta continuous lang ang pagselebrar. Kay halin sang pandemic, nagbago na ang mga tao halos. Baling pamilya, kag mga pamilya na lang nila ginaasikaso. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jessica Arabejo, ang Bombo International Correspondent, direkta sa Belgium. Kag sa balita nga espesyal, ginanunsyar sang TC nga isa sa mga kompanya sini ang mahimo na nga mag-i-implant sang isa ka device sa ulo sang tawo sa pagkomunikar sa computer. Gindisenyo ang Neuralink kung saan diretso nga makakommunicate ang isa ka persona sa computer paagi lamang sang ilang paminsaron. Pahayag ni Must, ila na napasa ang mga papeles sa Food and Drug Administration sang Estados Unidos kag suno diri ila ginabanta nga sa balason nga 6 ka bulan mabutang na nila ang unang nga Neuralink sa tawo. Suno kay Must, ila ginatrabaho ang paghanda sa ilang first human implant nga nagakinahanglan sang husto nga paghalong. Ginapanagyahan ni Must ang SpaceX, Tesla kag iban pang mga kompanya, iya man ginbakalang Twitter nagligad nga mga binulan. Madumduman nga sang Hulyo tuig 2019 sang ginpayag sini nga iga-perform sang Neuralink ang unang nga test sini sa isa ka tawo sang tuig 2022 o kon tuig 2020. Ang mga prototype sini nga may size kaangay sang isa ka sensilyo ang na-implant na sa
sa mga amo. Santo sa presentation sa Neuralink, makitaan nga nagahinampang sa mga video games ang mga amo pamaagi sa Neuralink implant. Ginpahayag man ni Musk nga gintrabaho sang kompanya nga magamit ang implant para ma-restore ang vision kag mobility sa isa ka tawo. Sunod diri dako ang iya pagpati nga mahimo nila mapagiho ang isa ka persona nga wala sang kasarang mapagiho ang mga muscles sini paagi lamang sa isa ka magagmay nga device. Samtang nagdisenyo man sang kaangay sini nga kompanya nga Synchron nga nag-anunsyar sang pag-implant nila sang first brain-machine interface sa Estados Unidos. Samtang sa ito naman nga balita sa negosyo, ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ginausisa pa sang gobyerno kung ano ang mga kabangdanan sang pagsang inflation rate sang bulan sang Nobyembre sa 8%. Yari ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Hayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayon ng pagtrabaho sang gobyerno sa paghibalo sa mga nagapangunang rason kung nga nagdangat sa 8% ang inflation rate bulan sang Nobyembre. Sunod diri tuman kadasig ang pagsaka sang inflation nga hindi na ini makontrolar. Gikan sa datos sang Philippine Statistics, sa bulan sang Nobyembre riyara na sa 8% ang rate sang inflation sa pungsod. Sa karon ila pa ginaybalo kung sa diin nga bahin sang ekonomiya ang nagapanguna nga nagaepekto sang inflation. Kag iya man ginpahayag nga ang import substitution ang isa ka maayo nga ideya sa pagpanubo sang inflation rate. Ang pampayag ni Marcos may kasarang sa gihapon ng pungsod nga mamintenar ang mabaskog nga giho sang ekonomiya. Samtang aminado man ini nga apisar nga nangin maayo ang lakad sang growth rate, nagnubo naman ang balor sang piso kontra dolyar. Pagka-ekspektaran man nga magasaka ang inflation pagid sa ginabanta nga 5.8% sa tuig 2022 kag 4.3% sa tuig 2023. Antes ini magdubo sa tuig 2024. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay may baylo nga 55 pesos and 97 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay may baylo nga 41 pesos and 10 centavos. Ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 18 centavos. Ang euro ay may baylo nga 58 pesos and 57 centavos. Ang Saudi Arabia Rial ang may baylo nga 14 pesos and 85 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 64 pesos and 35 centavos tubtob 64 pesos and 45 centavos ang presyo sang unleaded. 64 pesos and 55 centavos tubtob 65 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium. Kag 68 pesos and 25 centavos tubtob 71 pesos and 15 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kakamuyad to ato nga balita sa negosyo pod kay Bombo Macy of Famen. Kaya karon sa ato naman nga balita sa hinampang. Sulod na sa quarterfinals ang FIFA World Cup 2022 ang Morocco. Matapos nga magdaog batok sa Spain, pinagi sa penalty shootout kagabi. Ang hampang ginpatigayon sa Education City Stadium sa Al Rayyan, Qatar, nga nagumpisa alas 11 sang gabi. Parehas nga nangin mapag-on sa depensa kag opensiba. Ang magkatuhay nga team sa nangin hampang, apang sa piyak sa madamong ang mga goal attempts natapos lamang ang 90-minute game nga wala sang nakapasulod sang goal. Bangod sini, gindugangan sang additional nga 30 minutos ang hampang. Apang apisar nga nagdangat nasa ika-120 minutos. Wala gihapon sang mapalaron nga nakapuntos. Agod nga may sayran kung sino ang makalusot sa quarterfinals. Ginpatigayon ang penalty shootout sang Spain kag sang Morocco. Sa bahin sang Spain, nag-igo sa post ang sipa sang unang nga kicker nga si Pablo Sarabia. Samtang napungga naman sang Moroccan goalkeeper nga si Yassine Bono ang bola gikan kanday Carlos Soler kag Sergio Busquets. Samtang apisar nga napaslawan ang pag-goal ni Bader Binon. Nakahimo naman sang 3 ka goals ang Morocco pinagi kanday Abdelhamid Sabiri, Hakim Ziyech kag Achraf Hakimi nga amo ang nagdala sa kadalagan sang team kag nagresulta sa pag-abanse na sa quarterfinals. Samtang sa ulihing nga team nga naghampang para sa last 16 sang FIFA World Cup 2022. Sulod na ang Portugal sa quarterfinals matapos nga malutos ang Switzerland sa score nga 6-1. Ang hampang ginpatigayon alas 3 subong nga kagahon sa Lusail Stadium. Nahimo nga matambakan sang Portugal ang Switzerland, iapisar pa nga wala nalakip sa starting line ang ilang team captain nga si Cristiano Ronaldo.
Naibaluan nga si Ronaldo ang wala ginlakip sa lineup ni Portugal coach Fernando Santos. Bangod ginakondenar sini ang ginpakita nga batasan ni Ronaldo matapos nga mapagwa sa hampang sa pagumpisa sang first half sang second half sa ikatatlo nga group games batok sa South Korea. Patag ni Ronaldo nga ginbutang sini ang tudlo sa iya nga bibig bilang senyalis nga ginapahipo sini ang striker sang South Korea nga si Chu Go-song. Bangod ginagarit-garit ini kay ginapadali na sa pagwa sa field nga ginkaakig ni Ronaldo. Sa hampang kaina batok sa Switzerland, si Ronaldo ang yara sa bench nga nagapanguna sa mga naga-cheer sa ilang team. Samtang ini ang temporaryo naman nga ginbuslan bilang team captain ni Portugal defender Pepe. Samtang siya ang ginbuslan naman ni Goncalo Ramos bilang striker sang team. Una nga nakagol para sa Portugal si Ramos sa ika-17 minutos. Samtang si Pepe ang nakagol naman sa ika-33 minutos. Natapos ang first half sa 2-0 sa score pabor sa Portugal. Samtang insundan pa ni Ramos ang goal sa ika-51 minutos ang second half. Sunod naman nga nag-goal si Rafael Guerrero sa ika-55 minutos kaya nagdangat na sa 4-0 ang score. Apang gintinguan pa sang Switzerland nga makabangon sa pag-goal ni Manuel Akanji sa ika-58 minutos. Apang wala pa matapos si Ramos. Bangod nakapasulod ini sang iyang ika-3 nga goal sa ika-67 minutos. Kasunod sini, ginpasulod naman sa hampang si Cristiano Ronaldo. Apang wala nagtakop sa 5-1 ang score bangod matapos mahatagan sang additional time. Liwat niya nakagol ang Portugal sa ika-92 minutos pinagi kay Rafael Leao. Bangod sa 6-1 advantage, ang Portugal ang sulod na sa quarterfinal samtang nataktak na sa FIFA World Cup 2022 ang team sang Switzerland. Samtang ginpahayag naman sang isa ka football coach kay referee nga ang nangin performance ng Japan kay South Korea sa 2022 FIFA World Cup ang nagapakita lamang nga may lugar ang Asia sa nasambit nga kompetisyon kay sarang man nga makaagom sang kadalagan. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Coach Daniel Estaniel, ginpahayag sini nga sa karon ang best team sa Asia among Japan. Sunod siya ini ang ila ginpakita sa ilang hampang batok sa Croatia sang Lunas. Sang gabi apisar nga sila ang naluto suno kay Estaniel. Nangin manami ang performance ng Japan kay bakit-an ang ila nga kada sigon suno pa diri bilang isa ka team. Sila ang highly technical kag tuman ka solid. Samtang wala naman sini ginadula nga makusog kag maayo sa gihapon ang team sang South Korea apisar nga sila ang naluto sa Brazil. Sunod diri na timingan lamang nga temprano ang South Korea nga natuon sa Brazil nga makusog kag wala sang injury sa mga players. Sunod sa iya indi bangod ang dako nga ang score sang Brazil, pigaw na ang South Korea. Dugang pa sini nga sa World Cup ang kada hampang isa ka championship match kung sa diin kung madula ang composure sang isa ka team sila ang mapierdigid. Sa karon wala na sang Asian team nga nabilin kag lunsay European kag South American countries na lamang ang magakompete sa quarterfinals. Kung tanawon naton at the moment the best team in Asia is Japan, and they have showed it the way they play against Croatia, which is sila yung runner up last time, extending Croatia to a penalty shootout. So it's a very great show for Japan football because of that. Asia can show that Asia can make it somewhere sa World Cup. And if given a chance, she will take the victory. Ang kabayan sa pagpahayag ni football coach kag referee Dennis Estaniel. Kag sa balita sa entertainment, nakagwa na sa Taguig City Jail ang aktor kag TV host nga si Vong Navarro matapos ginpanugutan sang Taguig Regional Trial Court ang piyansa sini nga 1 million pesos kahapon. May chika si Bombo Macy of Amen. Nakagwa na sa Taguig City Jail ang actor kag host niya si Vong Navarro matapos nga naaprubahan sang Taguig Regional Trial Court ang bail sini. Matapos ang kapintatlo ka bulan niya detention sini angot sa kaso nga rape sa model niya si Denise Cornejo, ang 45 anyos nga si Navarro ang una nga gindetain sa National Bureau of Investigation sa sulod sang duha ka bulan. Antes siniginsalin sa Taguig City Jail. Ginpasugda ni Presiding Judge Laura Lee Cruz Dataman ang mando nga may petsa Disyembre 5, 2022 kung sa diin magabayad sang 1 million pesos bail ang aktor para sa iya nga temporary liberty. Alas 6 sang hapon adlaw sang Martes, Disyembre 6, sang na-release si Navarro sa Taguig City Jail, ini ang ginkalipay sang asawa sini nga si Tanya Bautista, bangod nga maupod na sini ang bana sa pagsilibrar sang holidays. Pahayag ni Bautista tuman ang kalipay niya nga may yara sang Blessed Christmas ang ila pamilya.
Suno naman sa mga abogado sang aktor, naging emosyonal ang aktor sang nahibaluan sini ang desisyon sa iyang bail petition. Sa karon suno sa aktor magapahuway ana ini sa mga pila ka adlaw apang iyaman ginaplano nga magbalik sa isa ka noontime show kung sa diin nangin co-host siya humalin sang tuig 2009. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bukol Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamayad itong kabugusan natin mga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Miyerkules, Petsa 7, sa bulan na sa Disyembre sining ito 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ito naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 18 kadlaw na lang ang bilino con 18 days to go before Christmas. Kagkaroon standby na kita sa itong masunod niya programa ang Bombo Report 2nd edition upod kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kag sa ito naman niya, Bombo News Analysis yung padala sa nga tumaukod niya tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, wala award. Ginhawa manakon kahimutad agud makitaan. Ginapost sa social media may award nga kasyudaran. Gikan sa DILG nga kadayawan, syudad sang Bacolod wala kugid makitaan. Syudad sang Iloilo nag-champion. Nangin first runner-up man gani ang probinsya naton. Sang DILG sila ang ginatagan sa pagkilala, may maayo nga performance sa panghimanwa. Ano ang natabo sa aton nga syudad? Hindi bala napunan kita sang may mga abilidad? Kuno natrasar ang pagsumiter sa mga kinanglanon, ibaso sa nagligad nga administrasyon. 2022 nga award ang coverage sa administrasyon sa nagligad. Sa pagpungko sa bagong administrasyon, may tiyon pagod forward. Ang ginapangayo sang DILG nga mga dokumento, balasihan agud sa paghatag sang award nga prestiyoso. Wala gid man bala nakahingagaw o kunhungod nga ang mga dokumento sa DILG hindi makasunod para ipagwa nga wala-wala gid ang pagpalakat sang administrasyon nga nagligad. Pero hindi dapat magpangasubo ang syudad. Sa Aliw Award kita nagpasundayag. Mayor Albi ginatagan sang pagkilala sa madinalagon nga pagsaulog sang maskara. Ang ini nga pangunahuna ay pananaawa ng inpadala ni Lourdes Moralde sa Barangay Banago, Bacolod City. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa aton na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Pasko, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor ang pagbalansi sang pagkaon sang manu. Sa nabilin antas ang alas sa Sheta Saga. Welcome diri sa pagpapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules petsa 7 sa bulan sang Desyembre sa mantik 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Jesse 8 diya sa lang banuan sang adlaw sang Paskwa. Sa mga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Sa oras ang 57 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 aga. Atensyon sa mga naghulog sa entries para sa weekend number 2 sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1-2 Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners.
Yari na nga ito na sa unang daily draw winner para sa bongad lawas sang Miyerkules. Siya nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Taga kilometrahe 12, Barangay Taloca, Ciudad sang Bago. Kilometrahe 12, Barangay Taloca, Ciudad sang Bago. Congratulations Sir Danilo Abenir. Danilo Abenir sang kilometrahe 12, Barangay Taloca, Ciudad sang Bago. Ikaw ang ato na sa unang taga sa bongad lawas sang Miyerkules. Mereka sa top balas sa 12:57 karon sa hapon sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sa Bomba Radio magdala sa duha ka valid identification card. Ipa-photocopy mo nga daan pero dalon mo gyud diri ang original nga copy sa imong ID. Sa liwat Mr. Danilo Abenir sa kilometrahe 12, Barangay Taloca, Ciudad sang Bago. Ikaw ang ato ni unang daily draw winner para sa bongad lawas sa Miyerkules. Mereka sa top balas sa 12:57 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo. Danilo Abenir, congratulations. 2 minutos na nabili natin sa Lasa Shata sa aga. Standby ka mo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala ang buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuli Umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Desyembre 7, taong 2022. 18 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Education muling napaalala po mahigpit na pinaalalahanan ang mga public schools sa pagsasagawa ng voluntary Christmas party. Konsiderasyon naman sa isyu ng climate change, iginiit na dapat nang isama sa anumang proyekto ng pamahalaan ayon yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Pagbaba ng 19.5% ng mga gumagamit ng tobacco at mga naninigarilyo sa Pilipinas, posibleng dahil daw sa adoption at implementasyon naman ng tobacco prevention and control health policies and interventions ayon sa survey. Ang joint panel naman sinimula ng imbisigahan ng multi-billion fund transfer ng Department of Information and Communications Technology at Metropolitan Manila Development Authority kaugnay sa Free Wi-Fi 4 program. Si Representative Sandro Marcos naman isinusulong ang panukala na ideklarang economic sabotage ang tobacco smuggling, lusot na rin ito sa second reading. Special permit para sa mga public utility buses na bibiyahe ngayong holiday season, mas palalawigin pa ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Si Actor Vong Navarro naman pansamantalang nakalaya matapos maglagak ng 1 million pesos na piyansa. Ang Philippine Coast Guard magtatalaga ng 25,000 personnel sa mga pantalan ngayong holiday season. At sa ating international news, Ukrainian President Zelensky personal na binisita ang mga sundalong nakatalaga sa boundary nila ng Russia. Sa ating pong sports balita, si dating Senator Manny Pacquiao na sa South Korea na po para sa exhibition game dito pa rin sa YouTuber na si DKU.
at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mahigpit na babantayan daw ng Department of Education ang mga pampublikong paaralan na lalabag dito sa kautusan ng pagsasagawa ng voluntaryong Christmas party. Kasunod na rin ito na naging kautusan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio na hindi kailangang magsagawa ng Christmas party at kung magsasagawa man, ito ay dapat na voluntaryo lamang. Nakasaad din sa Department Order na pagbabawalan ang anumang monetary contributions o maging in-kind solicitation. Optional din itong pagdadala ng mga regalo, pagsusuot ng costume at dekorasyon. Ang nasabing kautusan ay bunsod na maraming magulang pa rin itong patuloy na bumabangon mula sa mahigit 2 taon na coronavirus disease 2019 pandemic. Todo ngayon ang panawagan ng Office of the Solicitor General sa Korte Suprema na i-lift na ang temporary restraining order laban sa no contact apprehension policy na ipinatutupad ng ilang local government units sa Metro Manila. Ginawa ni Solicitor General Menardo Guevara ang apela sa ambang kasabay sa pagdepensa nito na maanumalyang pulisiya ng pamahalaan. Kung maalala noong buwan ng Agosto, nag-issue ang Supreme Court ng temporary restraining order laban sa pagpapatupad ng naturang pulisya matapos dumulog ang mga transport groups, Kapit, Pasang, Mazda, Alto Dapat Alliance of Concerned Transport Organization sa Korte Suprema. Inireklamo ng mga petitioners ang local ordinances na may kinalaman nito sa 5 lugar sa Metro Manila, kabilang na ang Manila, Quezon City, Valenzuela, Muntinlupa at Parañaque. Inihirit din ng abogadong si Attorney Juman Paa sa kataas-taasang hukuman na ideklara ang no contact apprehension policy na unconstitutional at mag-issue ng temporary restraining order laban sa Manila City Ordinance Number 8676 na sakop ng pulisiya. Sinabi ni Guevara na bigong patunayan ng mga transport groups ang umano'y actual o threatened injury, habang ang naging argumento ni Paa ay nag-ugat naman dahil sa kanyang sariling paglabag sa traffic rules. Dagdag pa ni Guevara, ang naturang pulisiya ay solusyon sa tumitinding traffic situation dahil na rin sa paglobo ng bilang ng mga sasakyan sa Metro Manila, at ang no contact apprehension policy ay may tuturing na innovative solution. Binigyan din pa ng Solicitor General na dahil sa no contact apprehension policy ay nasa 79% mga violators sa Manila ay non-repeat offenders. Sa isinagawang oral argument ay present naman ang 14 na maestrado at ang panig ng mga petitioners. Samantala, pagpapatuloy naman ang oral argument sa naturang petisyon sa January 24, 2023. Ito pang mga balita, konsiderasyon naman daw sa issue ng climate change, irit na dapat ng isama sa anumang proyekto ng pamahalaan. Ayon po yan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. By report si Bombo Dennis Hamito. Obligasyon na umano ng pamahalaan na ibilang palagi ang konsiderasyon ukol sa climate change sa anumang ginagawang proyekto ng pamahalaan. Partikular na rito yung tibay ng mga estruktura, ganun din ang long-term plan na nakapaloob dito. Yan ang bahagi ng naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng kanyang pagharap sa ilang mga dayuhang negosyante at ganun din yung ilang mangangalakal dito sa Pilipinas at may kaugnayan sa pagtataguyod ng mga bagong proyekto ng ating bansa na pinagkakasunduan ng pampubliko at pribadong mga tanggapan. Layunin ng nasabing panukala ng Pangulo na maging matatag at maging handa ang publiko sa mga hinaharap na panahon, kagaya na lamang ng pagdating ng malalakas na bagyo, ng lindol at iba pa na maaaring makaapekto hindi lamang sa kabuhayan ng ating mga kababayan, kundi pati na doon mismo sa mga naglagak ng puhunan galing pa sa iba't ibang bansa upang hindi naman sila malugi at kalaunan ay maapektuhan din ang ekonomiya ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. My experience during ASEAN and during APEC was that any subject that we opened, we had to talk about climate change. In other words, climate change affects absolutely everything that we do. It affects all the plans that we make. It affects everything. And that's why it is something that we no longer have to wait for and say, oh, it is coming. It is not coming, it is here.
And I think our own experiences here in the country have proven that to anyone who still doubts that climate change is a real thing. And so again, this what we have to confront the changes that a vulnerable country like the Philippines will have to go through to the effects of climate change is central once again to all that we are doing. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng kanyang pagharap dito sa mga negosyante na dayuhan pero namumuhunan dito sa ating bansa. At parte pa ng nasabing programa dun sa kumbaga sideline sa Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagkukwentuhan yung ilang mga bahagi dito sa nasabing programa. Kung dati raw, Bombo Gerald, mga kabombo, ay nakakapagpabook ng mga ticket sa aeroplano patungo sa iba't ibang lugar kahit dito sa Pilipinas. Pero ngayon, isa na sa konsiderasyon yung baka biglang may mabuong bagyo, baka biglang may sama ng panahon na makaapekto dun sa lakad. So, yan ay talagang ramdam ayon kay Pangulong Bongbong Marcos yung epekto ng climate change. May mga lugar dito sa bansa na dati hindi hinahagupit ng mga sama ng panahon ng mga bagyo. Kaya nga, ang mga tinatanim nila, yung mga softwood, Bombo Gerald. Pero ngayon ay hindi na uubra dahil kahit aling parte ng ating bansa, tinatamaan na rin ang mga bagyong dumaraan dito. Kaya naman ay iba yung pag-iingat pa rin at ikonsidera nga yung issue ng climate change para kahit papano ay alam natin kung paano tutugunan at mananatili yung ating kabuhayan na sinisimulan kahit ngayong bumabangon tayo mula sa COVID-19 pandemic, Bombo Gerald. Sinasabi ng kapag narinig yung mga matatanda, Bombo Dennis, sinasabi nila iba na talaga yung panahon. So parang hindi kasi ramdam ng iba yung epekto ng climate change sa ngayon. Pero malaking bagay ito, lalong-lalo na dito sa daily, sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Wala lang sa atin pero talagang malaki yung epekto nito, Bombo Dennis, lalong-lalo na may mga bagyo na hindi naman sana daraan sa ganitong buwan dito sa ating bansa. Pero ngayon ay dumaraan yung mga ganyang bagyo. So sinasabi nga ng mga matatanda, Bombo Dennis, na iba na talaga ang panahon. So talagang kailangan pagtuunan ng pansin itong climate change na ito, Bombo Dennis. Tama yan. Kaya kung magpapatayo ng gusali, kasama sa konsiderasyon yung issue ng tibay nito. Hindi lamang yung ikukonsidera natin yung baha, kundi pati yung lindol at yung iba pang mga kalamidad na tumatama sa Pilipinas. Alam naman natin, nakaharap tayo dito sa Pacific Ocean. So ang tendency ay dapat may pagka ang gusali, dapat ikonsidera na yung drainage system at pati na yung shock absorber, pagka may mga lindol. Well, may mga lugar naman dito sa Pilipinas na hindi masyadong tinatamaan ng lindol, just like Palawan. Pero hagupit naman ng sunod-sunod na sama ng panahon. Hindi naman bagyo, pero nandyan kasi sila pagka habagat. Sila yung una-unang tinatamaan ng mga matitinding mga pagbuhos ng ulan na, Bombo Gerald. Kaya hindi din totally safe to say na ligtas sila sa climate change. So kahit aling parte ng Pilipinas, in fact kahit aling parte ng mundo ay tinatamaan na ngayon. Okay, Bombo Dennis. Uy, eto. Siguro ista na yung mga nanay, mga kabombo. Kahit kung ano pa man konsiderasyon. Kaya for their anak, game sila doon sa Tulong for Health plus proper diet and exercise. Ang Cherryper, tangkad sagada, ay may CGF, may taurine at may lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Taurine, tulong naman yan para sa eyesight. At lysine, syempre tulong yan para sa katawan. May Cherryper drops for babies, syrup for kids, and PGM for teens. Cherryper, tangkad sagada, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa mga sandali ito, makakasama natin po si Bombo Rice and Allow live dyan sa Portugal. Kaugnay pa rin dito sa pagkapanalo po ng Portugal kanina dahil tinambakan itong Switzerland. Una sa lahat, magandang umaga, Bombo Rice. Live na tayo dito sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Kumusta kayo ng panahon dyan? Magandang umaga, Bombo Gerald, at sa lahat ng mga nanonood. At malamig na. Una sa lahat, congratulations pala. Uusad na sa next round itong pambansang koponan ng Portugal. Kumusta ang mga event ngayon dyan? At madaling araw yata ngayon dyan, Bombo Rice?
Well, the town is red. Sobrang saya ng mga tao, of course. Sabi nga ni Cristiano Ronaldo, this is for Portugal, this is for Portuguese, this is for us, this is for ours, and this is for all the dreams that we carry in each one of us. So, sobrang saya ng Portugal. Sayang Pasko sa lahat. Oo, usad sa susunod na round itong Portugal. Kumusta yung suporta ngayon ng mga Portuguese dyan? Dahil doon sa mga unang match talagang mainit yung suporta. Sa ngayon, kumusta yung suporta dyan? Mas lalo pa bang uminit, Bombo Rice? Sobra, Bombo Gerald. We wear actually the flag of Portugal. And lahat ng tao nasa labas. I think walang tao na nasa loob ng bahay. Lahat kami nagsasama-sama sa lahat. We support our Portuguese friends and family of this big event. So far, this is the biggest number towards the final. So sobrang happy ang mga Portuguese. At lahat kami full support talaga. All the Portuguese and all the residents here in Portugal. Ilang match na lang po aabot na sa finals itong koponan na ng Portugal. Sa tingin mo ba makakaabot ito sa talagang doon sa finals na, at ano kaya yung sino kayang koponan yung magandang makamatch nitong Portugal, Bombo Rice? So lahat malalakas dahil last na sinabi ko. Siguro let's say France ulit. We'll see Brazil, diba? Argentina, Netherlands, whoever it is, lahat naman sila malalakas. Pero kung the last time, 99 to 100% yung feeling namin na makakarating tayo sa finals. This one, I think, more than that. Nasa 110% tayo. Oo, yung mga nakalipas na match, mayroong holiday dyan before yung match. Ngayon, talagang uusad na sa next round. May aasahan ulit ba na holiday dyan, Bombo Rice, sa Portugal? For sure, hindi ko alam tomorrow, baka mag-declare ng holiday. But alam mo, kanya-kanya kaming holiday eh. For example, nagkaroon ako ng appointment sa doctor kanina. Na-schedule ako before the game, and then yung next schedule ko is sa December 19 after no final. So I think kanya-kanyang declaration ng holiday for work. It really depends, but I think most of us merong holidays. So yung event dyan, magdamag na ba yung kasiyahan dahil sa panalo ng Portugal po? Sobrang laking bagay po ito sa mga Portuguese sa Bombo Rice. Hindi lang malaki. Ito na yung pangarap nila. Ito yung buhay nila. Ito yung national sport nila. So, ito lang yung nilalaro nila dito. So, ganun siya kalaki. It's, so, sobrang masaya sila na sabi ko nga, it was the biggest number to go to the finals. And this is the third time since 1966. And then the second was 2006. So, 16 years ago. And then now ulit, makakapasok tayo sa quarters. Sobrang saya talaga ng mga love Portuguese natin. So siguro pagbati ulit dito sa inyong mga kamag-anak sa Pilipinas at maging dyan sa ibang bansa. Go ahead, Bombo Rice. Maraming salamat ulit, Bombo Gerald. It's an opportunity to report the Portugal national team. And yes, binabati ko lahat ng family ko again dyan, at mga kaibigan ko sa Manila, Baguio, at sa Rojas. Namimiss ko na kayo. At maraming salamat. With that, maraming salamat ulit, Bombo Rice, dito sa oras na ibinigay mo sa Bombo Radio. Sa iyo din, Bombo Gerald. Magandang umaga. Samantala po, yung 8 koponan na maghaharap sa quarterfinals ng FIFA World Cup na kumpleto na raw yan. At by report, buong detalye po si Bombo Jovino Galang. Nakumpleto na ang bubuo ng Final 8 na kupunan na maghaharap para sa quarterfinals ng FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Magsisimula sa December 9 ang unang laban sa pagitan ng Brazil at Croatia, na susundan naman ng laban ng Netherlands kontra sa Argentina sa December 10. Makakaharap naman ng Morocco ang Portugal sa gabi ng December 10, habang ang England naman ay makakaharap ang France alas 3 ng madaling araw ng December 11. Sa mga laro ngayong araw ay nagtala ng kasaysayan ang Morocco matapos sa unang pagkakataon ay nakapasok na sila sa quarterfinals ng FIFA World Cup. Tinalo kasi ng rank number 22 ang rank number 7 na Spain sa round of 16 na ginanap sa Education City Stadium sa score na 3-0 sa pamamagitan ng penalty shootout.
Matapos kasi ang 90 minutes at extra time ay kapwa walang naitalang puntos ang dalawang kupunan. Bilang bahagi at panuntunan na rin ay kailangan magkaroon ng tig-apat na penalty shootout ang bawat kupunan, kung saan nauna ang Morocco matapos na makuha nila ang panalo sa coin toss. Naharang ng goalkeeper ng Morocco ang penalty shootout ng Spain at tuloy na silang nakapasok sa quarterfinals. Nasa unang pwesto ang Morocco sa Group F, kung saan nagtapos sa 0-0 ang laban nila noon sa Croatia. Panalo naman sila sa Belgium sa score na 2-0 at tinalo din nila ang Canada sa score na 2-1. Sa pangalawang laro naman ay nilampaso ng Portugal ang Switzerland sa score na 6-1 sa kanilang round of 16. Dahil sa panalo ay pasok na ang rank number 9 na Portugal sa quarterfinals na ginanap sa Lusail Stadium. Sa simula ng laro ay dominado ng Portugal ang laro, kung saan hindi nakapuntos ang rank number 15 na Switzerland sa unang bahagi or first half ng laro. Naging bayani sa panalo ng Portugal si Goncalo Ramos na nagtala ng 3 goal, na isa ay noong 17 minutes, ikalawa ay noong 51 minuto at ang huli ay noong 67 minutes. Tanging si Manuel Akanji lamang ng Switzerland ang nakapag-goal sa loob ng 58 minutes. Susunod na makakarap ng Portugal ang Morocco para sa quarterfinals. Nasa unang pwesto sa Group H ang Portugal, na unang tinalo nila ang Ghana sa score na 3-2. Panalo naman sila sa Uruguay sa score na 2-0. Subalit talo naman sila sa South Korea sa score na 2-1. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, nakapagtala ngayon ang Department of Health o DOH ng mas mababa po sa 1,000 kaso ng COVID-19 matapos ang 5 araw na nakapagtala ang bansa ng mahigit 1,000 kaso ng nakamamatay na virus. Base po sa data ng Department of Health, ang kaso ng COVID-19 ay 883 habang ang active cases ay bumaba rin sa 17,481 dahil sa mga bagong kaso ng virus na itala ngayon ang national o itong nationwide tally ng COVID-19 sa 4,042,936. Ang kabuang bilang naman ng mga naka-recover ay 3,960,685 habang ang mga namatay ay umakyat na sa 64,770. Sa nakarang 2 linggo, ang National Capital Region pa rin ang may pinakamataas na kaso ng virus na mahigit 5,000. Sinundan ito ng Calabarzon, mayroong mahigit 2,000, ang Central Luzon mayroong mahigit 1,000, ang Western Visayas mahigit 900 at ang Central Visayas mayroon pong 829. Samantala, naniniwala ang isang health expert ng pangunahing dahilan sa pagbaba sa 19.5% ng mga Pinoy na naninigarilyo ay dahil yan sa adoption at implementation ng tobacco prevention and control health policies and interventions. Ayon kay Dr. Vito Roque Jr. ng Department of Health Epidemiology Bureau, nagre-reflect din umano ang naturang resulta sa pagiging epektibo ng ipinatutupad na key policies sa tobacco taxation, graphic health warnings, protection ng bureaucracy laban sa tobacco industry interference at smoke-free environment. Kabilang na rin daw dito ang collective efforts at strengthened partnerships sa mga government agencies, non-government organizations at stakeholders. Una rito, base sa sinagawang survey, ang prevalence na gumagamit ng tobacco products at ang mga naninigarilyo ay nasa edad 15 years old pataas. Bumaba ng 19.5% ng kabuuang populasyon o nasa 15.1 million. Ito ang lumabas na resulta sa isinagawang survey ng 2021 Global Adult Tobacco Survey. Base pa sa 2021 survey result, isa sa bawat 5 Filipino adults o 15.1 million adults ay gumagamit na ngayon ng tobacco. Nasa 34.7% na mga gumagamit ay lalaki, habang 8 beses na mas mataas kaysa mga gumagamit na mga babae o
o 4.2%. Ibig sabihin, bumaba ng 2.2 million ang mga smokers mula sa total na 17.3 million noong taong 2002. Sinabi pa ni Roque na ito na ang pinakamababang data kumpara noong 2015 na mayroong 23.8%. Mas mababa rin ito sa naitala noong 2009 na 29.7%. Samantala, sinabi rin ni Roque na ang exposure sa second-hand smoke sa mga bahay at public places ay nakita ng pagbaba. Pinakamababa rito itong exposure sa second-hand smoke sa public transportation mula sa 55.3% noong 2009 at 37.6% noong 2015 ay bumulusok ito sa 12.2% lamang noong nakaraang taon. Ang exposure sa second-hand smoke sa mga bahay ay bumaba rin mula sa 54.4% noong 2009 at 34.7% noong 2015 ay naging 21.4% naman noong nakalipas na taon, habang sa mga workplace ay bumaba rin mula sa 22.6% noong 2009 at 21.5% noong 2015, naging 12.9 na lamang itong nakaraang taon. Lumalabas din po sa survey na ang quit rate o ang mga tumigil na sa paninigarilyo sa nakalipas na 12 buwan ay bumaba ng 4.5% noong 2009 sa 3.9% noong 2021. Pero ang bilang naman ng mga adult smokers na pinag-iisipan ng tumigil sa paninigarilyo ay tumaas mula 37.4% noong 2009 ay naging 43% or 43.7% ito noong nakaraang taon. Sa dagdag pang balita, joint panel sinimula ng imbisigahan ng multi-billion fund transfer ng Department of Information and Communications Technology at Metropolitan Manila Development Authority kaugnay sa free Wi-Fi 4 program. At si Representative Sandro Marcos naman isinusulong ang panukala na ideklarang economic sabotage ang tobacco smuggling. Lusot na rin ito sa second reading. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Sinimula ng imbestigahan ng joint panel ang multi-billion fund transfer ng Department of Information and Communication Technology at Metropolitan Manila Development Authority o MMDA hinggil sa free Wi-Fi for all program allocation. Layon ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa pamumuno ni Representative Florida Robes kasama ang Committee on Information and Communications Technology sa pamumuno ni Navotas City Representative Tobias Tiangco. Ito ay para matukoy kung legal ang ginawang fund transfer. Ang nasabing pagdinig ay para magkaroon din ng preliminary determination hinggil sa privilege speech ni Northern Samar Representative Paul Daza. Sa talumpati ni Daza, kanyang tinukoy na ang umano'y questionableng paglipat ng pondo ng DICT sa MMDA kasama ang ilang mga local government units. Ang naturang pondo ay alokasyon para sa free Wi-Fi for all program. Tinalakay din sa committee hearing ang ginawang bidding ng Metropolitan Manila Development Authority para sa National Capital Region's fiber optic backbone development at maging ang procurement ng MMDA sa mga overpriced laptops at tablets. Sa nasabing pagdinig, ipinakita ni Daza ang chronology of events sa paglipat ng pondo mula sa DICT papunta sa MMDA para sa NCR Fiber Optic Backbone Development and Network Resiliency Project na may approved budget na nasa 1.1 billion pesos. Ayon kay Representative Rita Robes, dapat nilang matukoy kung ang naganap na interagency transfer sa pagitan ng DICT, MMDA at ibang LGUs ay valid at legal at kung ang kontrata na pinasok ng MMDA at DICT ay walang nilabag na batas at rules and regulation at kung dapat managot ang mga opisyal na sangkot sa multi-billion fund transfer. Una ng kwestiyon ng economist Solon ang paglipat ng pondo dahil anya tanging ang Kongreso lamang ang maaaring magbigay ng go signal na naaayon sa batas kung dapat malipat ang isang pondo sa ibang ahensya. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Paul Daza. I can't imagine 1.1 billion, one bidder last May, failure of bidding, one bidder again, same bidder, same joint venture, November. The secretary already said on the record to return the funds and you're still holding on to your position. Now, you're a lawyer. I don't have to write you a letter.
At any time during the procurement, the implementing office can cancel the bid. Don't tell me you're waiting for the TWG. That's a lot of baloney. I apologize, Madam Chair. Okay, if you will hold steady with your position and you will not consider the Secretary of the DILG's position, the position of probably most members like myself, we can dig deeper. Ang pahayag ni Representative Paul Daza. Samantala, sumalang na rin sa plenaryo ang House Bill 3917 na inihain ni Representative Sandro Marcos. Layon nitong ideklara ang tobacco smuggling bilang economic sabotage. Agad din itong naaprubahan sa ikalawang pagbasa kahapon. Una nang naaprubahan ng House Committee on Agriculture and Food ang panukala para amyendahan ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 at ideklara ang tobacco smuggling na economic sabotage. Ang House Bill 3917 na akda ni na House Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos at PBA Party List Representative Margarita Nograles. Iko-konsidera ang raw o finished tobacco product na agricultural commodities at ang illegal na importasyon nito ay iko-konsiderang economic sabotage. Sinabi ni Congressman Marcos na ang nawawalang kita dahil sa smuggling ay nangangahulugan na nababawasan ang pondo ng gobyerno para sa mahahalagang programa at proyekto. Pakinggan natin ang pahayag ni Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Is faced with the economic problem of having finite resources while catering to unlimited needs, coupled with the exogenous economic headwinds that are occurring all over the world, revenue collection has become of paramount importance. In any economic activity, therefore, where the state is being unlawfully deprived of its much-needed income, we are all duty-bound to undertake any and all measures to plug such loopholes. With respect to illicit trade in tobacco, we are dealing with lost revenues estimated to the tune of 30 billion to as much as 60 billion. This is not just a matter of foregone excise tax revenues. The very livelihood of millions of our countrymen who are dependent on the industry are also threatened by the unfair competition coming from the illegal manufacturing and trade of tobacco. Based on data from the NTA, the tobacco industry generates 2.1 billion in employment and industry dependence, with 149.7 billion total excise taxes collected. Consequentially, these precious sources of livelihood are being put at risk vis-a-vis the rampant smuggling of illegal tobacco. Ang pahayag ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nanindigan po ang Department of Health o DOH na walang irregularidad sa pagbili ng mga Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 vaccine sa bansa, kaya bukas ang mga ito sa anumang isasagawang investigasyon.
Siniguro rin ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang partisipasyon ng mga ito sa isasagawang pagdinig ng Senado kaugnay ng pagbili raw ng mga bakuna laban sa nakamamatay na virus. Dagdag po ni Vergere na magbibigay din ang mga ito ng karampatang mga dokumento kung kinakailangan. Ang pahayag ni Vergere ay kasunod na rin ng anunsyo ng Senate Blue Ribbon Committee noong Lunes na iimbestigahan ng mga ito ang umano'y non-disclosure ng Department of Health sa detalye ng COVID-19 vaccine deals dahil sa mga agreements sa mga firms na kasama sa deal. Una nang sinabi po ni Vergere na pinapayagan naman ng Department of Health na magbigay sa Commission on Audit o COA ng kinakailangan nilang dokumento na may kaugnayan sa pagbili ng mga bakuna. Ito ay sa kalagitnaan pa rin ng special audit na hinihiling ng World Bank at Asian Development Bank kaugnay ng pautang na kanilang ibigay sa Pilipinas. At kaugnay niyan po nga ang Department of Health ay magbibigay na ng sulat sa COA or Commission on Audit na nag-request nga ng special audit. Sinabi po ni Committee Chairman Senator Francis Tolentino na nakatakdang magsagawa ang panel ng motu proprio investigation o itong kanilang sariling investigasyon. Ang initial daw na pagdinig ay isasagawa sa Disyembre 14 ngayong taon. Ibinunyag ngayon ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na hindi raw kasali sa Legislative Executive Development Advisory Council meeting ang Maharlika Wealth Fund na isinasagawa noong October 10. Ang panukalang Maharlika Wealth Fund anya ay hindi raw kasama sa mga priority measures ng Marcos administration officials na mainit ngayong pinag-uusapan ng mga congressional leaders. Sinabi ni Villanueva na dumalo mismo ito sa naturang meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at hindi raw natalakay ang naturang measure. Nagpahayag naman si Villanueva ng suporta sa naturang ideya na paglikha ng Sovereign Wealth Fund. Pero ang pondo daw na ilalagak dito ay hindi dapat manggagaling sa pensyon ng Government Service Insurance System at Social Security System. Sa naturang pagpupulong ay pinag-uusapan ng mga mambabatas ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang 26 na panukalang batas na itinuturing na prioridad ng kasalukuyang administrasyon. Una nang sinabi ni Albay Representative Joey Salceda na mismong si Pangulong Marcos ang nagtutulak para maipasang batas na nag-i-establish ng Maharlika Fund. Sinigundahan din ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang payag ni Salceda dahil ang pagtatag daw ng Maharlika Wealth Fund ay nais talaga ng Pangulong Marcos. Ang proposal ay kasama sa House Bill 6398 na layong ma-maximize ang investable state assets para yan sa pagpapaganda ng social services. Kabilang sa mga mayakda ng panukala ay sina Speaker Martin Romualdez at pamangkin nitong si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Kabilang din sa mga author ng panukala sina House Majority Leader Manuel Jose Manix Daripe, Tingog Party List Representative Yeda Marie Romualdez at Jude Asidre, maging si Marikina City Representative Stella Luz Kimbo. Samantala, kumusta natin itong mga special permit na ibibigay ng Land Transportation o itong LTFRB sa mga public utility buses. May-report si Bombo Chil Emprido. Pinag-aaralan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung dapat pa ba silang magdagdag ng special permit para sa mga public utility buses na babiyahe ngayong holiday season. Una na rito, mayroon ng 675 units ng public utility buses na in-apply para sa special permit at ang bilang ay karagdagan pa lamang sa mga current public utility buses na bumabiyahe na sa ilang mga probinsya. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Officer in Charge Attorney Jocelyn Tataro, pinag-iisipan na umano ng ehensya ng transportasyon kung sakali man na magkulang pa ang karagdagang special permit ay magtatalaga ang ahensya ng personnel sa PITX na mag-i-issue ng additional kung kinakailangan. Pakinggan natin ang naging tinig ni LTFRB OIC Attorney Jocelyn Tataro sa panayam ng Bombo Radio. Sa ngayon po, wala pa pong ini-release na special permit. Yung mga nag-apply po ng special permit para po sa Pasko ay yan pong sinusuri o ine-evaluate po ng Technical Division para po mai-release yung mga
maaprobahan o mabibigyan ng special permit prior po sa effectivity nito sa December 16. Sa ngayon po, meron pong 675 units po na nag-apply po ng special permit na under evaluation po ng technical division po. May mga natatanggap pa rin pong reklamo kaya po pinapaigting ng LTFRB at iba pang ahensya yung pagmamonitor po o panghuhuli po sa ating mga lumalabag. Ang usapin po ng extension po ng libreng sakay ay hiniling po ng DOTR at LTFRB na mapalawig po ito sa Kongreso. Ito po ay usapin na tinatalakay na po sa Senado kung mabibigyan pa po ng pondo ang libreng sakay o service contracting sa susunod po na taon. Sa ngayon, nagtalaga na ang ahensya ng 600 na special permit bilang kahandaan ngayong parating na Kapaskuhan. Inaasahan na rin kasi ang pagdagsa ng tao na luluwas na manggagaling at uuwi sa iba't ibang mga probinsya. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandali ito mapalad tayo, kasama po natin itong dating Ascals midfielder si Coach Chiefy Asada Kalikdong at siya po ngayon itong head coach ng Ontario Development League Boys Under 15 team. Magandang umaga Coach, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po tayo. Good morning, sir. Good morning po sa lahat ng tagapakinig ng Bombo Radio Philippines. Magandang araw po sa lahat po dyan. Opo, Coach, sa takbo ngayon ng FIFA World Cup, may prediction o fearless forecast ka ba dito sa makakaabot sa finals na koponan na Coach? Yung prediction ko is yung maglalaro sa finals, no? Brazil, France, yung sa akin lang, Brazil, France maybe. Opo, pero yung ibang koponan din na Coach, malakas din po itong iba't ibang koponan, Portugal at yung iba pang mga koponan na natitira, malakas din po, Coach. Oo, yung kanina nanood ako ng game ng Morocco and Spain. So natalo yung Spain sa penalty shootout and nanalo naman yung Portugal against Switzerland 6-1. So itong round of 16 very crucial and lahat ng mga teams is ready to play at ready na maglaro excited na maglaro sa round of 8 sa quarterfinals. Opo, inaasam-asam ngayon ng mga malalaking pangalan sa football, itong mga football stars gaya ni Neymar, Ronaldo at Messi na makakuha ng panalo dito sa World Cup, pero nagkakaedad na rin itong mga ito, Coach. Sa tingin niyo po ba itong mga manlalaro po na ito ay maglalaro pa rin sa next World Cup kung sakaling hindi nila maibulsa pa rin ngayon yung kampyonato, Coach? I think this is the last World Cup na maglalaro sila. No, kahit sa football wala namang age limit kung hanggang kaya mo pa, pero sa tingin ko isa sa kanila dito kung hindi nila makuha, siguro this is the last World Cup yung sasalihan nila, pero they have chance like yung Portugal and Argentina, they have a good team like sa Argentina, medyo yung first game nila and yung sa group stage nila medyo malaki yung adjustment nila, pero malaki din yung pagbalik nila nung first, second game and third game hanggang doon sa round of 16. So hindi natin masasabi yung mga teams like sila Messi and Cristiano Ronaldo, they are experienced players, at malaki yung impact nito sa team nila, sila yung nagdadala ng team nila. So syempre bawat isa sa kanila is yung goal talaga is makakuha ng World Cup champion.
Coach, may nakikita ba kayong changes sa mga rules ngayon dito sa FIFA World Cup kumpara doon sa mga isinagawang mga World Cup? At normal lang ba na magkaroon ng mga ganito, yung mga changes or adjustment, Coach? Syempre lalo na yung big change sa football, no, yung VAR, no. So ito yung VAR, yung isang magandang technology para sa football. Kasi para makita natin kasi yung iba like sa mga set pieces, no, yung iba they react very overrated. So tinitingnan ito, ni-review ito via VAR para makita kung ang foul or ang yung challenge is tama ba or hindi. So ito yung malaking changes sa football, and like sa offside, no, kasi yung ibang striker as nagtitake advantage dun sa last defender. So and sa ano din, sa like I said, sa mga free kicks, indirect free kicks, no, and yun yung pinakamalaking changes. And yung pangalawa yung sa goal kick, no, before yung sa panahon namin dapat sisipain mo pa yung bola palabas doon sa 18 yards, no. Ngayon pwede mo nang hindi palabasin yung bola, pwede mo na ipasa doon sa 6 yards line, no. May pwede 2 yards, 3 yards hanggang may second touch, pwede na. Yun yung mga big changes doon sa football. Opo, yung bola pala niyan, mayroong microchip, china-charge din pala yung bola. So parang sa iyo, Coach, bilang nanonood yung tipong naka-score na pero ilang minuto i-review nila ay offside pala. Okay lang ba ito, Coach, sa panig naman ng halimbawa mga fans na patrasin or bawiin yung score, Coach? Sa akin, okay lang naman kasi minsan yung mga linesman natin, no, minsan yun sa turnovers, no, yung tinatawag natin na counter-attack, minsan may mga loose ball doon sa loob ng field tapos biglang nag-turnover yung counter-attack. So minsan hindi makakahabol yung mga linesman natin doon sa play kasi sobrang bilis ng mga player na to, no, and the experienced player to and the quality player. So kaya ginagamitan ng yung bola, mayroong chip sa loob, and at the same time may VAR para ma-check yung mga lamang doon sa shoulder, sa legs, kung tama ba yung call ng referee or hindi. So yun yung tinitingnan nila doon sa VAR, yung pag-check. Opo. Dati sa tennis ito, sa tennis yung technology dati na yan, alam kung saan maglaland yung bola. Anyway, ang Pilipinas dumarami yung nahihilig po sa football. Coach, ano kayong mga programang pwedeng ibigay sa ating mga manlalaro dito para magpursige at makapasok dito sa prestigyosong palaro, makaabot po sa World Cup, Coach? More tournaments, more tournaments, and siguro mag-start tayo doon sa youth development program, no? Para mahasa natin yung mga players natin, no? Doon tayo mag-start siguro kasi sa grassroots, we're one of the best in Southeast Asia, no? Pero yung problema natin diyan sa Pilipinas is yung youth development. So, pero kaya naman, like yung Japan, no, makikita natin na sumasabay yung Japan and South Korea. So hindi imposible na hindi kakayanin ng Pilipinas. So we have a chance, no? Like yung women's natin nakapasok na sa Women's World Cup for next year. So yung men's natin posible din. I'm very sa program ng Philippine Football Federation na dahan-dahan, no, nandiyan na. So it takes time, no? At may tiwala ako sa programa ngayon ng Philippine Football Federation na marating natin yung World Cup.
With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines sa Coach Kalikdong at kung gusto nyo batiin yung mga kamag-anak niya, saan pala kayo ngayon, Coach? Nasa Mississauga, Ontario ako, no? Wow. Dito ako sa ano nga to, malapit ako sa downtown Toronto. So mga 30 minutes away lang. So, yun, binabati ko yung mga tagapakinig ng Bombo Radio Philippines and lahat ng taga-subaybay nyo po. Maraming salamat din at it's an honor na nabigyan nyo ako ng pagkataon dito. And binabati ko yung family ko sa Iloilo, sa Barotac Nuevo, yung nanay ko, mga kapatid ko, mga kamag-anak ko na sa iba-ibang lugar, no? Yung family ko din dito. So, mayong aga sa inyong tanan at malipayon nga Pasko sa maabot nga Christmas. So, yun lang. Merry Christmas and advance Happy New Year po. Okay, with that, maraming salamat ulit, Coach Chiefy, dito sa oras na ibinigay mo sa Bombo Radio. Salamat po. Good evening. Good morning po. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayong araw atin naman alamin sa pamamagitan ng ating Bombo International News Correspondent na si Kirsty Zakoval kung paano ipinagdiriwang ng mga mamamayan ng Czech Republic ang Pasko. Bida ang isdang karpa o carp fish sa Czech Republic sa panahon ng Kapaskuhan. Ito ay dahil ang fried carp fish o fillet ang special food ng mga Czech sa panahon ng Pasko. Bakit nga ba kumakain ng carp ang mga Czech? Dahil mga kabombo at ka-Star Nation, ang isda ay may reliyosong kahulugan. Kinakain ito sa halip na karne sa mga araw ng pag-aayuno o fasting. Ang bispiras ng Pasko ay isang araw yan ng pag-aayuno at sa makatuwid ay nagtatampok ng carbs sa menu sa Czech Republic. Naniniwala rin ang mga Czech na simbolo ito ng swerte at classic meat-free meal para sa mga Christian. Maliban sa carp fish, hindi rin makukumpleto ang Christmas dinner ng mga Czech kung wala ang hot tea o hot wine. Yes, mainit na wine ang kanilang iniinom, mga kabombo at ka-Star Nation. Bakit? Ayon kay Bombo International News Correspondent Czech Republic Kirsty Zakoval, dahil taglamig o winter ang Pasko sa nasabing bansa, gustong-gusto ng mga Czech ang mga mainit na inumin. Kaya ayan, hot wine is served. May ilan silang mga tradisyon tulad ng sa pagkain. Meron silang traditional food tuwing Pasko. Carp, kung alam niyo yung, or familiar kayo dun sa fish na karpa. Karpa. Finifilet yun. At saka ipriniprito nila. Tsaka yun yung sinaserve nila sa dinner. Tapos yung side dish nila is yung potato salad. Tsaka sa drinks naman, either hot tea at saka hot wine. Yung hot wine yung medyo popular sa foreigners kasi medyo unfamiliar tayo, di ba? Ang wine medyo serve as chilled, ganyan. Pero dito, served hot kapag winter kasi, or especially sa Christmas kasi malamig yung panahon. Tapos may ilang spices pa silang nilalagay. May cinnamon, may lemon, ganyan. So, sobrang interesting, sobrang kakaiba, pero sobrang sarap ng hot wine. Samantala, inihayag naman ni Bombo Kirsty na simple lang ang selebrasyon ng Pasko ng mga Czech. Tanging simple Christmas dinner lamang ang kanilang ginagawa kasama ang pamilya at pagbubukas ng mga regalo. Same sa Pilipinas, kaso medyo shorter yung sa kanila kasi ang holidays nila ay nag-start sa 24 hanggang 26. So, sa 24 evening, nag-gather yung families.
Tapos sabay-sabay silang magdi-dinner. Tapos by 12 midnight, mag-o-open na sila ng regalo. At saka on the 25th, parang chill lang sila. Ganyan. Para sa inyong kaalaman, 56.9% sa mga mamamayan ng Czech Republic ay walang relihiyon. 17.1% Christianity, 9.3% Catholicism, at 2.4% other Christian. Kilala rin ang Czech Republic bilang Czechia, isang landlocked na bansa sa Central Europe, ibig sabihin walang coastline or seaport. Kilala rin ito sa kasaysayan ng Bohemia. Ito ay nasa hangganan ng Austria sa timog, Germany sa kanluran, Holland sa hilagang silangan at Slovakia sa timog silangan. Kahit pa ang mga busy mga Pinoy sa nasabing bansa, naghahanap pa rin sila ng paraan upang makapagtipon-tipon at magdiwang ng Pasko. Typical Filipino Christmas. So, mag-gather Christmas party, ganyan. Tapos, kanta-kantahan, kain. Ganon. Normally, busy kasi yung mga Pinoy dito kaya walang masyadong time para mag-gather ng mas mahabang oras. So, it's either half day or overnight yung mga Christmas party dito. So, Siyempre, narito naman ang pagbati ng Merry Christmas sa Czech. Vesele Noche, my fellow Filipinos. Yun, sa aking family dyan sa Baguio City. Miss ko na kayo. Sana ay makita ko kayo ulit. Hopefully by next year. Happy New Year. In advance. At saka Merry Christmas na rin. In advance. Love you all. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa ating pagpapatuloy sa pagbabalita, cybersecurity preparedness palalawigin ng Department of Information and Communications Technology. May pag-uulat si Bombo Aliza Eclarina. Iginiit ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Jan Uy na pangunahing alalahanin ng ahensya ay ang pagbuo ng cybersecurity, pati na rin ang cyber defense capability na kung saan kailangan ng isecure laban sa mga organisadong cybercriminals. Anya, kailangan daw nating maghanda sa state-sponsored cyber attacks at kailangan nating magkaroon ng kamalayan sa ating kasalukuyang sitwasyon sa cybersecurity. Kaugnay niyan, ang naturang ahensya ay naglulunsad na ng ilang inisyatiba sa cybersecurity at inihahanda na ang cybersecurity framework at ang National Cybersecurity Plan para sa 2023 hanggang taong 2028. Narito ang bahagi ng pahayag ni Department of Information and Communications Technology Appointee Secretary Ivan Jan Uy. It's actually a very relevant issue today. As we see worldwide po, cybersecurity and cyber warfare actually is the name of the game. And we see it even as we speak during the war in Ukraine and Russia. In fact, two other countries suffered cyber attacks in Europe in the past few months. That's the country of Albania and the country of Montenegro. And in both instances, their cyber infrastructure actually collapsed. And without waiting for that framework to come out, we are in constant meetings with our cybersecurity agencies, not only just the cyber law enforcement agencies like the NBI or the PNP, but as well as the AFP, the Department of National Defense, the NSA, the NICA, in order to build up our cybersecurity capabilities po. Saad naman ni Senator Liz Hontiveros, masaya daw siya dahil tinatrabaho na nila yung isang National Cybersecurity Framework bukod pa sa mga specific ng plano ng naturang ahensya. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag.
I'm glad to hear the Secretary confirming na tinatrabaho niyo na yung isang national cybersecurity framework bukod pa sa mas specific na plan, and also to hear about different elements which could constitute parts of those robust and coherent strategies. Elements na ngayon pa lang ginagawa niyo na. In addition to preparing the framework and the plan, yung sinabi niyo, and sabi niyo by mid-2023, matatapos niyo na to. I hope that Congress, both our houses, can hear about it from you by then. Yung inyong constant meetings with the agencies and joint cybersecurity exercises. You mentioned just the United States. I hope, Secretary, you're also in similar processes with, for example, the ASEAN, even the Quad, at yung iba pang mga bansa concerned din sa cybersecurity of our region and the whole world. Your department can advise us paano mas maayos na pondohan yung implementation ng ating National Cybersecurity Plan. Sa ngayon ay patuloy pa din daw ang kanilang pagpupulong kasama ang iba pang mga ahensya upang mabuo ang kanilang kakayahan ukol sa cybersecurity. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Nasa South Korea na po itong Filipino boxing champion na si Manny Pacquiao para sa exhibition fight niya kay Korean YouTuber at martial artist na si DKU. Gaganapin itong laban ng dalawa sa Disyembre at Jess sa Korean International Exhibition Center. Sa pagdating pa lamang sa paliparan ay sinalubong na ito ng ilang mga Filipino na nandoon at maging itong mga Korean nationals ay nakipag-selfie pa sa dating senator. Maguritang noong nakaraang taon ay nagretiro na po sa boxing si Pacquiao na merong record na 62 wins, 8 talo at 2 draw. Kabilang po dyan yung 30 na knockouts. Ang mapapanalunang premyo po sa nasabing laban ay ibibigay naman ni Pacquiao sa charity. Bukod pa sa laban ng dalawa ay mayroong ilang nakatakdang undercard na ito kinabibilangan po ng laban ni Jose Luis Castillo Jr. kay Min Guk Ju, Nico Hernandez, laban naman kay Jay Yang Kim, Min Woo Kim, laban naman kay Marcus Davidson, Abel Mendoza, laban kay Christian Ruben Mino at itong Sian Garcia, laban naman kay Xiong Ho Yang. Bombo Foreign Exchange Update. Sa paligid po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos 97 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 18 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 10 centavos, Saudi Arabian Rial 14 pesos at 85 centavos, habang ang euro 58 pesos at 57 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabobo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 18 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Jesse 8 dias sa Banwa Nabilin, antas ang adlaw sang Pasko. Sa liwata 18 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang matuntunan Bomboharay Big Time adlaw sang Miyerkules sa Petsa 7 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na niwalagad si Bombo Erden Bayonita. Pupunta kita sa Lasan Wavi Media ng atak na sa mga aga sa dalawang kasanyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pungso sa mga balita sa bataga sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubeko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, Department of Agriculture nagbatikayon na gilayon sa pagsinapol sa aton nga mga provincial veterinarian sa diri sa may Western Visayas sa kasunod sa pagka-record sa kaso sa bird flu dito sa may province of Capiz. Iban actually nga mga syudad na nagbatikayon na sang ban sa entry sang poultry ka mga byproducts sa kasunod sa nga nasambit ang kaso. Kaya subong banwa para naman sa mga kasapatan because ang damlaga-lang na record ang African swine fever dito sa may isla sang Panay. Subong nga naman kaso sang bird flu diri sa aton sa may Western Visayas. Ginakapod nato nagkaroon ng ato na sa niya provincial veterinarian si Dr. Placida Limana parang makapanugyan na sa ato na dugang banwa because ang tiamon ni ang ginapreparahan naman nga dan nato ang paghanda mo no pagpreparar sa mga pagkaon na kadungan sa holiday season. In fact, kung dalhin kamo sa may isla sang Panay, tuman na ni ka-stricto ang pag-check sang task force against African swine fever sa may Bradco Port. Kaya ginaglan lang ginadri kooperasyon sa mga nagatabo kabisan na pa nga di ka mo nagasakaya sa pribado nga salakyan because amo maning paagi sa Department of Agriculture through our provincial veterinary office kaya di makasulod diri ang kaso sa African swine fever.
Diabo naman isubong sa kaso naman sa bird flu diri sa may Western Visayas. Sa iba na pang mga balita lokal, ang bangkay ni National Democratic Front Consultant Erickson Acosta nga napatay kadungan sa enkwentro batok sa mga miyembro sang Philippine Army dira sa may syudad sang Kabangkalan ang napaydalo man na sa autopsy. Ang iya sining pamilya nagahulat sang resulta antas pa makadiskusyon angot sa legal action para sa iyang kamatayon. Kay ang pamilya ni Acosta ang nagapanindugan kay hindi kuno to engkwentro ang natabo kundi siya lang gid ang ginatuyo sa ngaton ng mga otoridad. Si Erickson Acosta bana ini siya sang NPA leader nga si Kirima Tariman nga napatay sa engkwentro man dira sa may syudad sang Silay sa bulan sa Agosto 2021. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita nasyonal, ang grupo sa mga negosyante nagbabutyag man sa ilang kahangawa. May kang tanan sa ginadulso nga Maharlika Sovereign Fund o kan Maharlika Wealth Fund. Siling nila ini siya mahimo nga makaapekto sa aton nga credit standing diri sa Pilipinas bangod man nga kadako mga dansang utang sa aton nga national government. Sa iba na pang mga balita nasyonal, President Bongbong Marcos naglaragway ang out of control ang ining pagsaka sa kapresyo sa mga nagapangunang mga malaklon na banwa. Ang aton nga 8% inflation rate sa bulan sa Nobyembre. Pilipinas nagauntat sa pagpadala sa mga Filipino migrant workers dito sa India kay naasas sila nga non-compliant sa idalom sang Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995. Santang nadulaan nauyang lang gid banwa ang 22 billion pesos nga kwarta sa aton nga gobyerno bangod man sang COVID vaccine nga way man gani natublok sa mga Pilipino antes nag-expire. Sos pagkaramo kwarta sa Pilipinas. Sa balita international, pila na ka mga balay ang natabunan na sa mga abo sa maya Indonesia. At the same time, may haraman sa mga taytayang na-damage kasunod sa pag-alburuto sa Mount Semeru sa tinalikdan nga adlaw. Sa balita sa patag sa hinampang, pati nagapreparar na subong ang mga teams para sa pagsabak nila sa quarterfinals. Kasunod sa round of 16, mayroon sa pila kadlaw nga pahuway ang mga teams sa FIFA World Cup 2022. Kasunod banwa sa pagatakopan na sa round of 16 na kay na sang kagahon. Sa Biyernes ng gabi, magatubangay ang Brazil and then ang Croatia. Ikamoy sa unta na karon ng ilaso ni mga preparasyon na nung ato na sa mga balantayan na kay ang Portugal mo ning ulihi nga nakasulod sa round of 16 at the same time ang Morocco kagabi ilang ginaluto sang team sang Espanya. Speaking naman sa Croatia, mga nakaupod nato na karon isa sa aton nga mga bombo correspondents kaya aton man ang tukibon ang ilang sining selebrasyon sang Paskwa dito sa bahin sang Croatia. Sa aton ang Christmas around the world. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Pati aga pang ato na sa winners sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Ari na diri sa aton nga studio para nga i-claim ang iyang premyo nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Kay ang aton nga mga winners basta gabi na lawag meron sang tubtubara sa 8 sa aga the next day para nga
mag-claim sang premyo dari sa ato ng estasyon. Kaya siyempre, intindihan naman na nato na because gabi na mo. So, bisan na pang mga oras ang ginahatag sa inyo para nga mag-claim sa inyong premyo. Kung nalawagan ka mo alas or gabi na, alang-alang ka mo mag-claim. So, pwede ka ninyo mag-claim tubdo alas 8 sa aga the following day. Amo ba nga to na sining winner kagabi ang lawag sa Zona Libre alas 9 sa gabi. So, ari na siya subong dari para nga mag-claim sa iyang premyo sa 1-2 panalo part 21 promo sa ato na siniyang paghatag sa inyo. Paghatag sang premyo parang aga pa diyo ang ato na sining panagdaga sang grasya. Regardless man niya kung na Disyembre o kung ano man nga bulan, sige ang aton nga pagpanagtaga sang premyo subong amo ni aton nga promo para sa last quarter sang 2021 ang 1-2 panalo part 21 ng Bomba Radio 1 Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash pa. May cash siyahan na pa. Ang kabagusan nga premyo ay kapanagtagal sa Bomba Radio and Star FM nationwide 6 million na pesos. Ano maka-milyon na ka pesos? Sige, balikan na nato na dugay-dugay banwa nga to na sining pagpatigayon na sang awarding na dira sa may Studio B sang Bombo Radio Bacolod. Bombo Kimilyo gud na lang ko gani sang mo niyo. Oo, parang baka baka rami-rami kita. Damo kita mga obligasyon na subong nga aga. Para sa ato na sining pagdulong sa nagpangunang mga impormasyon sa ato na sining mga kauturan kay subong bulan sa Disyembre, mayara pagid sa pilaman ka mga measures, pila ka mga issues rather ang nag-confront labi na sa ato na sining livestock and our poultry industry. Diri sa ato na sa may province of Negros Occidental and the whole western Visayas. Sang damlagal lang tinalikdan nga mga binulan nagdamo ang kaso sang African swine fever dito sa may isla sang Panay. Amo na subong sa nasiling kuna tama ka strict kung magtabo ka mo bala dari sa may isla sang Negros coming from Panay Island. Because may mga nagpapara gid sa mga salakyan nga nagapanaog bala sa may roll-on roll-off vessel coming from the town of Dumangas. So wag na pangabaya man lang malantawan nila mga trangkadra sa inyong salakyan. Nagamangkot kung may dala ka mong karne sa baboy or mga pork products coming from Panay because nagpatuma na kita sa ban sang damlaglang humalin sang na-record ang kaso sang African swine fever dito sa may province and naggalapta naman na gani sa may city of Iloilo. So, kung may mga fiesta to sa isla sa Panay, berahin na lang nga dito ka. O na, hindi na magdala sa mga putahe bala coming from Panay because hindi na siya pwede makasulod diri sa aton sa mga isla sa Negros. Sa mumana sa mga pork products, chorizo, tocino, mga kunano pagid na dira nga halina dito sa piyakang isla. So ang ginakinahanglan man lang diri is ang kooperasyon sa tagsa-tagsa because ang aton nga swine industry aba ning isa sa aton nga mabakod bala nga industriya diri sa mga isla sa Negros or particularmente sa province of Negros Occidental. Hindi siya pwede nga mabutang sa kompromiso because mayara gid mga salawayon nga nagapasulod diri sa karne. Mga karne sang manok siguro tiamo naman ng sunod because mayara sang kaso sang avian flu o kada bird flu dito sa may Rojas City sa may province of Capiz.
sang naglikad ang adlaw ginsuguran sa Department of Agriculture and then sang Capiz Provincial Government ang surveillance sa paglaptas sang avian influenza nga nag-cover sa 1 kilometer radius from the area. Umalin or sariin na record ang ining kaso sang bird flu dito sa may syudad sang Rojas. Ang Rojas City Government nangin kabahin man sang surveillance team. Saro kay Engineer Jose Albert Barogo, ang subong Gaton Officer in Charge or OIC Regional Executive Director sa Department of Agriculture of Western Visayas Field Unit, mayara sang 5 ka mga sample from the farm sa barangay Cagay, Rojas City nga nagpositibo sa influenza virus type A, subtype H5N1 and malapit sa may fish pond area. Walang tawa ng population within the vicinity of the farm is hindi lang magalapaw sa 400. May ramana sang mga ining ready to lay nagid balang mga bibi, mga manok rather, and then mayara sang na-deliver na sang nagligad ng bulan sang Nobyembre. Upod ang Provincial Veterinary Office of the 6 provinces in Western Visayas ang isa sa ganentertenaraw subong nga possibility mahimo nga mayara sang dugang pang mga manok nga na-ship na bala padulong sa iba na pang mga farms. That is why they're trying their best to trace the other batch of the shipment. And mayara man sang informasyon nga nagasulod pero tiga na verify pagida nila. All provinces are already mobilized to check the farms where they are where they are delivered para masiguro nga tiwala gidya sang kaso o kon mga nakasulod diri sa aton sa province. So, amo ning isa sa mga ginatingwaan na banwa parang makapatigayon na bala sang pagpanigurado because once ganing mapektuhan naman ang aton sa nga industriya diri sa may province of Negros Occidental ang aton nga game fowl nga dan mga inugbulang nga manok bala nagalalabot pa ni siya sa iban nga parte sang Luzon and Visayas and then Mindanao because when we say mga inugbulang nga manok coming from Negros isa sa mga basaligan. Bilang daninog bulang ang manok, no? Mahal man, no? So, grabe pangada ng maintenance para sa mga derasa, bala? Derasa ng mga manok. Ginapreparahan man ang report para sa pag-identify sa source sa shipment while the shipper also is under investigation para madeterminar kung bala ang ining nasambit ang manok ang nagikan dito sa may area sang Luzon. So, ang itlog, pating itlog ani, ginalubungan ni sila mo. Kung mayroon sang kaso bala sang bird flu dira sa mayan sambit ang farm because ang bird flu or ang H5N1 virus, this is highly contagious. Perte ka makalalaton among birds and can be deadly, especially for the domestic poultry. Sudo sa Centers for Disease Control. Tiketanga daan excluding the game fowl industry sa bilog nga Western Visayas. Grabe ang ato na sining inang poultry industry bala. Diri sa Region 6 nga nagadangat sa 33 bilyon pesos. Wala pa na dira ang ato nga game of fowl industry nga sinasiling nga tanati kada mugid sang ari diri sa Maya Negros Occidental. Kaya sa piya kalinya ginapasalamatan naton Provincial Veterinarian diri sa Negros Occidental, Dr. Placida Limana. Live kita Doc sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, kag buhayong aga man sa nagatanaw kag kapamati sa imo nga programa. Advance Merry Christmas, Doc. Pero medyo masako-sako gini sa bunga inyong Merry Christmas. Medyo masako-sako sa bunga inyong bulan na sa Disyembre kay daw nagsunod-sunod ni Doc. Pero naman bird flu case, Doc, no, sa may Capiz. Ano mga tikang sa Department of Agriculture para dire?
Actually, sang December 2, no, kin-inform kami sang DA Region 6 sang results sang National Diagnostic Laboratory nga may positive sa Rojas City, Capiz, no? So, actually, gin-convene dayon nila ang mga provincial veterinarians para nga makahibalo sang case sa Rojas kag kung ano ang pwede nga himuon sa kada probinsya. So, immediately, ginpang-trace kung sa diin nagkadto ang mga ready-to-lay pollets nga nagsulod sa province sang Iloilo kag Capiz kag kung may possibility man nga nakaabot sa iban nga probinsya. So ang ginobra sang kada probinsya is tracing kung diin ang nakaabot ang ready-to-lay pollets nga posible o kung ang nagdala sang positive sa Rojas City. Oo. Ano ni siya, Doc? Sulog ni siya, Doc. Ano gani ni? Basta maghambal kita nga ready to lay, amo na siya ang nagapangitlog nga manok, no? Naga-lay siya sang eggs, no? So layers. Kung magdako na siya nga naga-lay na gid, is tamo lang tawag naton layers. Layers. So ang napadala nila, Doc, sa Gwa sang Capiz, mula ning 8? Actually, ang base sa tracing, no, may part nga nagkadto sa Iloilo, no? Kang may part man nagkadto sa Capiz. So ang sa Capiz amo ning nakuhaan sample nga it turned out positive. So 5 ka samples nga ginpadala sa 5 sa samples nga ginpadala nag-turn out nga positive sa H5N1, no, base na sa laboratory results ng Bureau of Animal Industry Laboratory. Okay. Nga adokas nga ginpaydalom ni sila sa test. Ano gina mga symptoms nga nakita sa mga manok nga ni? Actually, ginpadalom ni sila sa test kag nag-collect sang blood kay because ang mga manok nag-alalabot is that nagluluya kag may mga mortalities, no? Sudden mortalities kag taas ang mortality, no? 80 to 100% mortality. So, basta gani nga nagaluya ang manok kag base sa ilang surveillance, no? O kung sa ilang monitoring, ang manok ga-exhibit sang weaknesses, no, nagaluya, siburo, no. So immediately ginakuhaan gina sang sample for examination para mabalaan naton kung ano ang cause nga ang nag-amo na siya ang manok, especially nga ang manok came from Luzon, which is may mga cases sang bird flu. Oo. So Doc, ang ginpaydalom niya sa lab test ang nabilin dito sa Rojas. Yes, ang nakuhaan sa ginkuhaan sample ang nabilin nga ready to lay pollets nga nga okay pa siya, nga hindi pa siya patay, no? Kaya hindi naman pwede nga kuhaan sample kung patay na. So kuhaan ta sample ang mga sick animals or sick birds or healthy birds within the flock or ang sa grupo, no? Okay. So amo na siya. Oo. So Doc, ini sila naglalapta na, no, sa naglain-lain ng mga province. Ang bird flu ni Doc, amo ni siya sa aratay kung sa aton nga termino? Hindi. Ang bird flu kag aratay iba. No? So lain nga virus ang naga-attack sa ang tawag naton nga aratay, lain man ni ang sa avian flu, no? Okay. Ang aratay nga natawag naton amo yang Newcastle disease. So regularly nagabakuna kita na sa aton nga manok. Now, ang sa avian influenza or bird flu wala pa ni bakuna, no? Okay. So kag hindi ka basta-basta makadevelop sang bakuna kay tungod nga ang virus nagamutate. So kung makaubra ka sang bakuna, may tendency nga ang i-vaccine mo lain nga virus ang ara sa manok. So budlay sila himo sang vaccine. Whereas di ang aratay na nasiling naton nga Newcastle disease endemic na diri sa Philippines, diri sa aton sa probinsya, so naga-regular kita bakuna sina. So amo na ang difference. Pero ang signs sang bird flu kag hindi
or Newcastle disease, pulupariyo, no? Nag-coughing, may hilanat, no? Gahagrak, no? Pariyo tanan ang mata nagaluha-luha, no? So kung hindi mo mabakunahan ang imong manok sa Newcastle disease, naga-cause man siya mga 80 to 100% mortality man. Pero tungod nga may bakuna siya, so ma-prevent nato niya ang sakit. Whereas sa bird flu, wala bakuna. Kag ang malain pa sini, ang bird flu ya maka-affect sa human. No? So that's why Nagasaylo gali siya, Doc. So kadelikado gid sang bird flu, no? Subong bird to bird. Pero may possibility bird to other animals like baboy, then baboy to human. So ang aton ginakahadlukan sini kung maabot na sa human. So sa manok pa lang dapat ato na ni siya nga i-prevent, no, nga hindi mag-spread o kung magkadto sa human. Oo. So ano ni Doc ang termino naton para sa bird flu? Wala ni siya sang corresponding yang hiligay non term, no? Bird flu gid ya. Kung kumbaga pa, ano bala, flu, kung sa tao, ang flu bala, amo man na ang term sa hiligay non sa manok, daw hilanat bala. Pero kay tungod, taas galing ang iyang mortality sa manok. Now, ang kwansina nga kung ang isa ka farm maapektuhan sang bird flu, ubos gid ang manok niya kaysa ginsiling ko 80 to 100% mortality, no? So dapat i-depopulate gid ang total nga population para hindi na maglapta sa iba nga farm, no? Kag hindi na makalaton sa tawo. So amo na siya. So amo na nga ginapigaran tagid kay tungod nga ang industriya sang poultry diri sa Negros is 8 billion industry, no? Ang first naton is ang aton nga broiler kay damo kita diri growers, no? Of course ang aton nga fighting cocks, then ang sa layers kag sa mga native chicken naton. No, kay noted man gid kita nga ang Negros is chicken eater, no? That's why may ara kita nga chicken country, no? Manokan country, no? Kay palakaon kita ya sang manok. That's why siguro amo ning nagpapasa dayon sang executive order, no? Number 22-62 series of 2022 nga hindi gid pwede anay kasulod ang itlog kag ang ready to lay eggs from Luzon, Mindanao, Panay including Guimaras, no? This is a temporary, no? So ay man proteksyonan tagid ang aton nga poultry industry kay kadako-dako sang aton nga free range chicken sa programa ni Gob nga pangtagtag kita manok kadamo-damo gid sang aton nga free range chicken when in fact number 1 kita sa Western Visayas so when it comes sa sa free range chicken, no? Kag we are noted for the fighting cocks. So amo ni siya nga ginabantayan tagid ang puerto kag si Gob nag-release gid sang executive order nga hindi gid sulod ang mga poultry live kag ang iban nga products niya nga halin sa areas nga may reported AI positive, no? Kag luwas pa sina sa pag-start pa lang sang AI tong report sa Luzon, actually ang aton nga provincial government si Gov nagpangita gid paagi kung paano ni mabuligan ang aton nga mga game fowl raisers, ang aton nga broilers kang aton nga layers, no? So tigayon si Gob nga makabakal sang ELISA machine, no? Para nga ma-test naton ka ma-screen gid naton ka ma-monitor naton sa bilong nga probinsya kung ano na ang mga balatian sa kasapatan diri. So kita pa lang nga province diri sa Western Visayas nga may ELISA machine, no? Amo ni siya ang ginhimo ni Gob nga masabat ang kinahanglanon sang aton nga mga stakeholders sa poultry kag hindi lang sa poultry pati man sa babo mga pila ni gani Doc katon nga game fowl industry. Actually ang aton nga broiler industry is 4 billion, mga 3, and then sa aton free range chicken, a total of 8
billion poultry industry. So amo ni siya ang ginaproteksyonan naton. So amo gani nga siling ko sa stakeholders naton sa poultry nga hindi ka mo magko-problema kay una best ang aton nga provincial government, ang aton nga pinalangga nga gobernador naghimo na sang tikang kung paano sa pagbakay para ma-detect dayon naton kung ano nga mga balatian naga-exist diri sa province, no? So at least diri pa lang sa aton mabalaan ta na kung ano ang mga naga-exist nga mga balatian paagi sini sang programa ni Gov nga paghatag sang sang machine, no? Kay dira mas naton kung ano nga mga balatian ang nagatuhaw, no? At the same time ang nagasulod diri nga for example the old chicks etc. no automatic makuhaan ta sample kag ma-examine kung free ni sila o kung hindi free. Oo. So bali Doc, because ning bird flu nga kaso dito sa Capiz, pati naman ang halin sa whole Panay hindi na pwede makasulod. So sa aton nga executive order nga ginpagwa ni Gov kagabi, no, included na ang Panay kag Guimaras, no. Hindi nakasulod diri sa Negros, Itlog kag ready to lay pollets kag ang live birds, no, nga halin sa infected area. So gindala naton bilog nga Panay because of isa sila ka island kag wala ta kabalo kung diin nahasta ang virus, no. So bilog nga island sa Panay included sila sa banning. Now, ang akong dira mahambal sa aton nga mga pumuluyo diri sa Negros kag Bacolod, no, nagmeeting kami kagahapon upod ang mga stakeholders nato, no, broiler integrators kag ang aton nga association sang layers kung magbanning kita sang itlog kag iban na commodity kung kaya bala naton diri sa province, no. So, di committed nga kung may nagasulod diri sa aton nga mga 800 to 900 eggs a month nga eggs from Panay, pero kita diri sa province base sa record, no, nagapagwa man kita 600 ka eggs a week. So it means a total of 2.4 million eggs a month man ang ginapagwa. So di commit nga kung hindi man kasulod ang itlog from Panay, pwede man nga ang ilang itlog nga ang madula nga itlog nga nagasulod diri i-compensate sang aton nga local nga producer. Oo. Kay halos tupong-tupong man lang nga Doc, no, ang ginapasulod diri na ginapagwa man naton. Actually, mas damo ang pagwata. Sobra 50%, no? Sobra percent sang kung nagasulod mga 700,000, nagapagwa man ta mga 2.4 million a month. Okay. So triple paya gani sa nga ginapasulod naton. Balibuhinan lang Doc 1/3 ang ginapagwa. Yes, gusto. So amo na nga ang aton lang niya subong gina-appeal naton sa mga pumuluyo nga tani buligan nila ang aton nga provincial government, ang aton nga pumuluyo nga magkooperar sila, no, kay hindi lang subong ESF ang ginabantayan ta pati na ang bird flu, no. So damo na nagapalapit ang sakit. But para sa kung nagakooperar ang pumuluyo, no, tagid ni mapunggan ta ni, no, kag hindi ta magkabalaka kay ang ara aton nga si Gov, ara aton provincial government nga nagabulig gid sa aton, no, nga hindi gid kasulod ang balatian. At the same time ang Bacolod City, no, kay sa puerto diri sa Bacolod Ports ara gid ang support man sa Bacolod City. Oo. In fact nami kag ka-stricto sa pag-check dira. I was in Iloilo sang weekend, nagbalik ko diri Monday. Ang trunk ma-check gid Doc sang task force. So cooperation na lang gid rin kinahanglan kay hindi abi mabuksan ang sulod sang ang imong salakyan na bala. So ma-check sang team ang sa trunk lang ya mismo. So diri naman lang na honesty na lang gid sa tagsa-tagsa, hindi na lang gid magdala sang pork
including poultry and ilang mga poultry products. Actually, ang dressed chicken, basta na siya, na limpyo na siya, pwede na, nadala na, wala na nadala sa aton niya executive. Ang live birds, no? Kag ang itlog, kay ang itlog may tendency nga tapik dira iti. Ti karon hindi na isa-isa ang itlog nga malimpyuhan, no? May maara ginaya may matapik nga iti. So direct contact nga daan ang virus from hen to eggs, no? So that's why ginbaning ta ang itlog kag ang ready to lay kag ang mature nga manok nga from infected area hindi gid pwede kasulod diri sa negos. Oo. Kung adobo na Doc, pwede na kasulod. Kung manok nga naluto na. Pwede. Pwede. Oo. Okay. Pero kung baboy, even nga cook, hindi pwede. No? Kay Hindi na lain yan nga pwede. virus ang ara sa ASF, lain man ang virus nga ara sa bird flu. Kaya ang sa bird flu nga virus, sensitive sa acid, sensitive sa init. Whereas ang sa ASF, masyado kakuan ang virus sa ASF, resistant gideya sa ano, no? Kay for example, imo nga lutoon mga 1.5 hours pa sa 56 degrees centigrade ka mapatay ang virus sa ASF. Pero sa bird flu, mapatay ang virus sa vinegar, kagdayon sa init, kag sa mga acidic ni. That's why kung magpasulod diri sang before sang itlog o kung ano pa na nga kuan, gina-disinfect siya sang vinegar pwede. Ultraviolet light pwede na siya. Anyway, Doc, aning pagtransport tabi sang manok, it's either sulog man na siya o kanining mga munga, hapos man lang siya abi because kinanglan pa rin siya permit before sang pag-travel. Correct? Gakinanglan siya sang permit, but before ka marilisan sang permit, other pa nga requirements. Like dapat may result ka sang EI test result nga negative ang manok mo. That's why pwede ka ka-transport sang manok mo. Plus tagaan ka sang veterinary health certificate before ka tagaan sang veterinary shipping permit. So may mga protocols kita, no? Oo. Okay. Kaya kung manok Doc nga buhi, mahapos man lang siya makita, kaya it's either ara sa trunk or di man nila mapasulod ya kung naka-private car sila mo. Hapos lang siya makita. So kung sa manok wala tagapasulod including na subong sa panay ang live nga adult, no? Wala tagapasulod, no? Basta halin sa infected area. Pero kung halin siya sa area nga negative man like Cebu, no? Pwede takapasulod diri pati na ang ready to kung may ara nga halin sa Cebu, pwede kay hindi man sila affected sang bird flu. Okay. Doc, kaya gabati sa ato nationwide and parang magamit namon na Doc ng mga statement. Panawagan na Doc coming from areas nga positive diri sa bird flu. Pwede naton Doc in Tagalog or English, Dr. Limana. Sa ngayon, ang provincial government ng Negros Occidental palabas ng Executive Order number 22-62 na we are in temporarily banning sa mga birds, no, wild and domestic in their products, including eggs and manure from areas with reported cases of highly pathogenic avian influenza into the province of Negros Occidental. So for those who are willing to bring in sa Negros ang mga manok or mga products, Okay. Sige. Muna ni panamaga sa nga sa nga provincial veterinarian na auto dikit sa kaya Dr. Placid Alimana saya sining panawagan. Hello Doc, pasensya gid Doc na utod kita. Yes. So, again, good morning to everyone. The province of Negros Occidental has released an executive order number 22-62, an executive order repealing
Executive Number 22-15, Series of 2022, establishing the guidelines for the entry of all live domestic and wild birds and their products, including eggs and manure, from areas with reported cases of highly pathogenic avian influenza in the province of Okay. Sige, ito ginautori kita sa internet with the doctor. sa mga areas cases ng avian flu, so hindi pwede. Hindi po pwede. Ano po yung hinihiling lang natin dito, ma'am? Kasi kailangan talaga yung cooperation dito ng mga pasahero. Kailangan, ina-appeal namin sa mga biyaheros or sa mga travelers na please don't bring in or brought in poultry and poultry products like eggs and ready-to-lay pullets from the infected areas as stipulated in the executive order of our governor. Huwag nang magdala ng products dito sa poultry products na pinaprohibit dito sa Negros Occidental, no. So yan ang appeal namin na sa lahat ng mga travelers, please cooperate. With this, madamagid nga salamat Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Ma'am, sa time ni mo diri sa amon sa Bamaraji Bacolod, sa liwat mayong aga, advance Merry Christmas. Mayong aga and advance Merry Christmas, Bongo Ernie. Maraming salamat kay Dr. Placida Limana. Ang ato na Provincial Veterinarian diri sa may province of Negros Occidental. Nagapagwa na si Governor Bong Lacson sa executive order nga nagadumili sa pagsulod diri sa poultry or sa poultry products coming from the island of Panay. Bago naman sa nakita or na-record ang kaso sa avian flu or bird flu sa Rojas City dito sa may province of Capiz. So ginatraceable kung nasa diin na itong mga ginpadala nila halin sa isa ka farm sa may Rojas City, parang kung ito paidalom ito sa kaling because kung mayara man sa makasalbaran sa isa ka farm, sila naman ang magadala sa virus nga nagatuga sa bird flu daw ginatrangkaso ni siya. May nagaubo-ubog mo galing manok, no? Dason mataas ang temperature sa iyang lawas and then ginasipon. Daw pareho ginasaton nga tawo bala kung kita ginasangko bala kung kita ginatrangkaso. However, nagalaton man siya sa tawo and this is pathogenic. Nagaresulta sa kamatayon na sang sapat. Amo nang sa mga nagatabok coming from the island of Panay, paliw ka lang mag-cooperar, hindi na magpalusot pa kag hindi na magadala sa mga poultry coming from the island of Panay. Una na nadari para sa African swine fever. Kung ginapapundo ka mo dira sa Bradco, gina-check man lang na nila kung mayara ka mo dira sa mga dala para sa African swine fever, hindi ka pwede dari mga pork products. Kay kabudlay kagadugay na malapatyo ng virus nga nagdala sa African swine fever bisan na pang kadugay ng imo yung pagaluto. So, rin sa may poultry because man sa bird flu, hindi naman na pwede makasulod na diri ang itlog. Hindi na pwede makasulod na diri ang itlog. Diba? Kasi kung magresulta naman yung pag-saka naman sang presyo sa mga negosyante, hindi na kamo pinagusto dira pa sa kangalita naman ninyong kay gayunan. Kamo naman ni may rasang kaso sa bird flu. Ang ganda record dito sa may Capiz, masiling naman niya nga pasaka naman niya sang presyo. Subong ang 8 pesos mga itlog, abuyon ka doon, ikagani ka batsya kay tamak gamay. Pero tika gamay sang itlog no 8.50. Ayun, tanan na lang ginasubong nga nagasaka. Because billions of pesos ang ato na suning poultry and our game fowl industry diri sa isla sang or sa province of Negros Occidental. Amo nang dapat nato nga pangapina na banwa.
44 minutos na nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Okay na ta, Bombo Kimi. Sige, hari pagkinabayo nga balita. Ari na nga ito sa nga pag-award sa aton nga winners sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Ginlawang kagagabi ni Bombo Fons Espino. Igatag na nato na nga sa nga premyo kaya aga pa ni siya dari sa studio. Antes ang alas 8 subong nga aga. Direkta sa studio B, Bombo Carla Meda Fanisor. Come in! Yes, sa Bombo Arlene, upod din natin subong ang third winner kagapon na Bombo Arlene. No? Hindi siya nalawagan ni Bombo Pons. Alas 9 sang gabi, Bombo Arlene. So, ini nagpasakop sa 1-2 Panalo Part 21 to 2022. Bombo Arlene. So, ini siya, si Sir Manase Digdigan. Sir Manase Digdigan sa Barangay Takuling Subdivision, Barangay Takuling Subdivision Phase 2, syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. Sa subong ari na si Sir Manase. So, Sir, kamusta? Maayogid. Okay, maayogid ang aga? Maayogid ang aga, maayo man ang gabi. Wow, maayogid, Bombo Arlene. No? So, hindi ko na pagpadugayon pa. Igahatag ko na ang Pila na edad 500 ni pesos Sir? na cash kagang 5. Bombo Car. Pila Bombo edad Arlene? ni Sir Subong? Kita na edad natin, Sir? 72. 72. Wow! Retired teacher. Retired teacher. Yeah. Oh, din ka before Sa Sir? Kamsi, Fortune Town. Wow. Okay. May alma mater, manggali Bombo o Arlene, no? Pero sa Talisay ako, ya. So, Bombo Arlene, retired teacher si Sir Manase. Ano ginatudluan ni Sir Manase? Anong ginatudluan mo, Sir? Marketing. Marketing. So, marketing, Bombo Arlene, dala sa may Kamsi, Fortune Town. Ano man siya Ano kadugay? kakadugay sa serbisyo, Sir? 36 years. Grabe. 36 years. So, sa sinika lang Nag-retire ako, 64. 64 years old. Okay. Gabato So, na lang na-enjoy subong. gina retirement, Sir? Enjoy ng retirement. Gabato na lang Bombo pensyon Arlene? subong si Sir. Amo na nga ang pondo sang GSIS, hindi ka dapat pagtandugon. Yes, so dapat, Sir, ang pondogin sa GSIS, hindi ka dapat pagtandugon, no? Okay man. Naala si Bongbong da kami plano man nga lain. Yes. Kwaon ina sang wealth for humanity sa pilakat daw. So, Wala ta utang sa China. China pa may utang sa atin. Wala lang na maintindihan sang iban. okay. So, Bombo Arlene, Sige. so hindi ko na pagpadugayon pa. Kay hari na sa akong makamot ang 500 pesos kag ang 500 pesos worth of gift pack, Bombo Arlene. So, Sir, ready ka na? Ready na. Okay. So, una nga hatag. 100. 100, ikaduwa. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Kaya na sa iyo makabot ang 500 pesos. So, ano man ang mahambal mo, Sir? Madamo ini salamat sa Bombo Radio, kag Star FM, kag sa tanan nga sponsor sa Bombo Radio, kag Star FM. Yes. So, ari man ang imo sining nga 500 pesos worth of gift pack. So, Sir, sa nga nalawagan kagali, gaano ikaw? Ti vertically pa ko. Ibang ulang ko kapanyapon pero ginutom ko pagkabati ko. Aba. Sobrang nga kalipay. So, first time nga nag-intra diri, Sir? No, kada tuig nga daog ko. Wow, very lang ko good. sa swerte sa palengke, way kada daog. Kada tuig ari ko di way kapag isang una. Yes, oo. Si Bombo Kwanto. Sino? Si Mary Grace Lubaton. Okay. Si Ang Grace award, Lubaton. Grace Okay. Lubaton. Si Bombo Grace ang nag-award kay tatay, no? Retired ka, pag mo sa entry sa aton mga promo, kalingawan gid nila, Bombo Carl. Yes, sakto gid. So, kalingawan mo na gali, Sir, ang paghimo sa mga entries. Yes, umagad. Di mayo kay may kalingawan. Nga ibante. Enjoy lang ko pa motos kag panipon sa proof Proof of purchase. Yes. So, ang imo diri nga proof of purchase is Nescafe gid. So, gapangapi gid dadlaw. Creamy white. Tamo ginagay pangapi mo dadlaw. Kung aga lang. Kung aga lang. Yes. So, Bombo Arlene, napuslan gid ni Sir. Ang iya sini nga ginapangapi adadlaw, Bombo Arlene. Sige. Bombo Carl, ano mahambal ni Sir Manase, no? Yes, Bombo Arlene. Anong mahambal niya, subong? Yes, anong mahambal mo sa subong, Sir? Madamo yung salamat, di ba? Sa Bombo Radio, kag Star FM, at sa tanan sini nga sponsors. Yes. So, sino ang imo sini nga upod pagpadulong diri, Sir? Asawa ko. Asawa. Wow. So, Bombo Arlene, ginupdal gid sa iya sining loving wife, no, sa pagkuha diri sa iya sining premyo, Bombo Arlene. So, muna ni ang kalingawan yung adwa adadlaw. Oo.
Hindi Okay. kalingawan namon, apo namon. Oh, kag Apo ko gan, isda man nagahulat. nagahulat. Kagamoy niya paghimo sa entry. Yes. Wow. So, sir, basta radyo? Bombo. Number 1. Wow. So, amo na yabang po early, no? So, amo ni si Sir Manasi Digdigan, third winner sa Want to Panalo Part 21 to 2022. So, sir, thank you so much. Salamat kid sa pagpasakop. Ano galing ang imo sining panawagan sa aton sining mga kauturan? Pinapanawagan kumanda sa tanan nga nagapalamati. Natipuno nila ang ilang nga ginainom, ginagamit, kag ipadala man para nga makadaog man sila. Yes. So, sir, thank you so much. Salamat kid liwat sa pagpasakop. So, dito lang sa ari na nga aton sining proof of purchase kagang iya sining 500 pesos. So, Bombarlin, may isa pa gid, no? Thank you gid, sir. Salamat gid. So, may isa pa ari gid na kita nga winner. Yes, ari naman sa akong diri nga tupad. Ang first aton sining first alert gid kay Tatay Danilo Abiner, taga Barangay Taluk, Bago City. Mayong aga, tay. Mayong aga man. Kamusta? Okay lang. Wow, tinagano ikaw sa nalawagan? Nang ispilahan ko ng work nga po. Wow, tika daw. Kanami gigalisang blessing nga nakuha mo subong adlaw, tay. Paluoy ng mga Oo, halo isang mahal nga Diyos sa Bombo Arlene nga nagdaog si Tatay Danilo Abiner. So, Kailan na yung edad ni tatay? pagkabati mo, gaano ikaw? Why, ala ko sa ispilahan, Wala. Sino nagambal lang sa imo? nagtawagan ko sa tawag. Pang nagdaog ka sa bumbo. Palapit-lapit, Oo. Biba mo, So, Carl. Bombo Arlene, dali lang gid daw. Dali lang Sige, gid daw, sige. Bombo Arlene. Dali lang gid daw, Bombo Arlene. Kaya may i-fix lang kita. So, si Tatay Danilo, no, againa, sa nga ginlawag, ini ang iya sini nga pangalan, ari ini siya sa eskwelahan, sa iya sini nga apo, nagkuha sang award. Bududuble gid ang nakuha subong nga swerte ni Tatay Danilo Bombo Arlene. Ay tiway labot May na award nagkuha ang sa apo. sang award sa iya sini nga apo. Yes, kag may award man ini siya nga pagakuhaon. Bombo Arlene, ay ning 500 pesos worth kon cash kag 500 pesos worth of gift pack sa ari na liwa si Tatay Danilo. So ihatag ko na lang iya sini nga 500 pesos para Pila na edad ni mabala, may tatay? baluan nato kung di niya pagagamitan. Bombarlin, Pila na edad niya? ilan ang edad naton, tay? 63. 63 ba? Mga senior. Gusto mo nga nag-effort gid sa pagpasa sa ila sini nga mga entry. Bombarlin. So hindi pa Anong iya wag trabaho? ismul din ng mga senior. Ano yung mo sini nga trabaho, tay? Nang operator sa printing press starter. Hasta subong. Hindi, why na? Okay. Close ang amon yung kumpanya. Okay, mga Great pila time. na katuig. Mga Okay, so lawig-lawig naman. gawing na. Okay, so after sa imo sini nga pag-ubra, ano na lang yung imo sini nga ginhimo? Nga buy and sell ako sa mga diploma dyan. Eskwelahan. Kagahimo ka diploma. Buy and sell. Okay, so hasta subong na. Why naman kay pag-pandemic ang why na eskwelahan. Oo. Nag-close naman. Kaya Subong parang ya. wala man ulit. Oh, so after subong niya, anong imo sini nga palangitan-an? Ang ga ga ubra-ubra man subong. Yung Ano bra mo tay? ni ang Gaprint gyapon? Oh, Okay, so sa tubang na nasang school ka mo nagapang print. hindi kabalay lang. Sa inyo na balay. So madamo sa gyapon ka nagapadulong. Jutay lang ginatawag lang sa mga principal. So may mga suki. Oh. Okay. Ano So mas ginaprint mayo nga nila? ginapadulungan. Ano ginaprint Bombarlin? nila? Aside sa diploma, ano pag tayo ang ginapang print mo? Sulod lang jacket. Mga okay. Mga suludlan. Sang diploma. Sa diploma. Okay, so plastic na do gina mold nilang ginahimo nilang gabakala ka mo mga plastic kag kamo na mismo ang gatapek do mo na. Okay, so mga do frame bala Bombo Arlene nga plastic sa mga diploma amoy na ang ginahimo nila ni Tatay Danilo aside sa pagprint sang mga diploma Bombo Arlene. Dara man sa bago? Dira man sa bago tay. Oh. Sa inyo gid mismo balay.
Okay, sa ila sini nga puloy-an Bombarlin tibisan pa nga retired na si tatay sa iya sini nga una nga obra sa gyapon natayo yun na continue niya ang iya sini nga pag obra o ko na pagpang-print Bombarlin. Sige. So, yes, so Bombarlin, yatag ko na ang 500 pesos. So, tayo una nga hatag. 100, Ikaduwa. 200, Oops. Ikatatlo. 300, Ikapat. 400, Ikalima. 500. Okay, 500 pesos. So, din paggagamitan ng 500 pesos. Ay, dugang ko sa mga alamutan sa mga po. O, pinakabilog ang apo? 3. Okay, igahatag ka lang sa ila or ara sa imo. Para sa iyo. Tapos sila mga lawan. Okay, so ara sa inyong kustodiyahin mo sini mga Oo. apo. Okay, so nabilin. Okay. Oo. So mga gidikanan may mga obra na ya. Okay, so Tibong Barlin nag-ara sa ila ang ila sini nga apo, nga taga-tagaan naman niya sini nga apo sa nga balon. Ti may balik sa iya ang iya sini nga apo ay ti nagkuha ini siya sa award o kung may award ginhatag sa iya ang iya sini nga apo Bombarlin. So ari pagid ang imo sini nga 500 pesos worth of gift packs. Anong mahambal mo sa subong tay Danilo? Sa una sa mahal nga Diyos, sa sponsor sa pong radyo, Star FM, nga nakabato na ko. Pagkamuman sa nagapalamati, dira, pagpipon man sa mga purchase, kami padala sa buong radyo para kumuman makadakaw. Yeah. So dugay ka na nga nagapasa diri, ano diri sa nga entry time? Oo. Wow, tiyan mo na ning kalingawan mo. Oo, muna kilangawan naman sa asawa ko. Kasi may malang nagawa pero sa balagbitin. Oo, pilang age na sang imo sini nga asawa? 60 naman sa Quezon po. Okay, so 60 naman ang iya sini nga asawa. So tay Danilo, basta radyo. Bombo, number 1. So Bombarlin na muna aton sini nga duwa ka mga winners, ang aton sini nga third winner and aton sini nga first winner sa subong nga adlaw para sa 1-2 Panalo Part 21 2022 Bombarlin. Sige. Bobo Carl, thank you, good. Yes, na Bombarlin, nagikan diri sa Studio B in si Bombo Carl may dapat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bobo Carla Maya, Defensor with Sir Danilo Albinier and Manase Degdigan. At ano sa nga duwa ka mga taga-raog sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 na promo aga pa nag-claim na sang ilang premyo. Ganin sa mga wala pa na nakahulog, hulog na sa yung nga entry sa aton sa nga promo. Mayroon sang ano makaoras ang aton mga winners para nga mag-claim nyo sa nga premyo dahil sa istasyon isang Bomba Radio. Halin sa nginlawag ang inyong ngalan. 3 minutos sa nabinin, nanda sa ngalason Walda sa aga, pagbalikan naton preparasyon sa mga teams sa magasabak na sa quarterfinals sa nga 2022 FIFA World Cup. Kagaton nga paglili sa selebrasyon sa ibang nga mga countries sa Paskwa. Dirigid lamang sa Bombohanay Big Time. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tiyon sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog,
tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini, bangod luyag nila ang instant pleasure. Nagatuga maninisang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog, kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
pasihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry Minuto sa nakaligada sa takrang alas sa 9 sa aga. Pabalik na sa atos nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombo Haray Big Time.
Sang damlagalangan nagadango pa sa Commission on Human Rights ang mga himata sining ginapahayag nga konsultan sa National Democratic Front nga napatay kasunod sa enkwentro dira sa may Southern Negros, partikularmente sa may syudad sang Kabangkalan, para nga ma-recover nila bala or maklaim nila ang bangkay sa sining napatay ang si Acosta. Ginapahayag ang consultant sang NDF, si Erickson Acosta, ba naman siya actually sang napatay sa enkwentro nga nagluntad sa may syudad sang Silay sang Agosto 2021 nga si Karima Lorena Tariman ang anay editor-in-chief ini siya mo sang newspaper bala sa may UP Diliman. Subong sa pahayag diri sang legal counsel sang pamilya ni Erickson Acosta na paidalom na sa autopsy examination ng bangkay, pero ginahulat pa sa gyapon nila kung ano ang result para nga maka-istorya kung ano gyud ang legal action batok sa mga soldado, because ang ila man nga panindugan is hindi enkwentro ang natabo, kundi siya lang gidya ang gin-operate sang mga miyembro sang 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion dira sa may syudad sang Kabangkalan. Siya lang gidyang target kuno. Inaya sa legasyon sang NDF nga patyon kag wala yan nakasugata siling abiyang nag-respond sila sa area. Kasunod ban sang impormasyon nga nabato nagikan sa mga pumuloyo arat sa matay mayara sang pagsugat anaya nga nagresulta sa enkwentro. Anong sabat subong sang Philippine Army? Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene. So, right. So, kay Brigadier General Elsancio Pasaporte, may right man ang pamilya si Nini Erickson Acosta nga mag-file ini sila sa nga legal action after nga mabato nila ang resulta sa nga autopsy Bombo Arlene. So ini nga katapos sa 3rd Infantry Brigade Bombo Arlene, di mag-prepare man ini sila. So ila siniya nga action man akon sabat man sa iga-file no nga legal action sini sa pamilya ni Acosta o ni Erickson Acosta Bombo Arlene. Kay tiining si Erickson Acosta suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ini siya Bombo Arlene na ang ini siya NPA kay CPP NPA NDF Bombo Arlene. So isa gihapon ginakabig ini sila National Democratic Front ni siya si Acosta Bombo Carl. Yes, sakto na Bombo Arlene no, pero sa gihapon ini sila sa gihapon katapo gid sang NPA. Kumbaga kung latawon Bombo Arlene, hindi ni sila yung mga fighters kag ini sila ni nag-advise no sa mga NPA kung ano ang ila sini nga pagplanuhon o kung ang ila sini nga paghimuon Bombo Arlene. So sa impormasyon nakuha naton sa katapos ng 3rd Infantry Brigade, so isa lang gid ini sa gihapon, NPA man ini sila sa gihapon Bombo Arlene. Kag nga ginahimo diri ni Acosta nga asawa man ni Kariman na Karima Tariman. Bana Bombo Arlene. Si Karima. Yes, Kirima. Kirima Tariman nga bana gid ini o kun bana niya ini si Erickson Acosta Bombo Arlene. So hindi niya ang NDF, hindi niya sa idalom sang gobyerno, kundi ari ini sila sa gihapon sa pagka-terrorist o kung terorista Bombo Arlene. So meaning, why pa yan na-claim sang family ang bangkay? So Bombo Arlene na-claim na, pating isang napatay, na-claim na ini sila. So sunugan ni kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginsugat ini sa, akon ginsugat man ini, sang iban nga mga mga terorista man Bombo Arlene, mga nagarally bala, kilala ini sila pero wala lang gin-mention ang mga pangalan, pero nga kinahanglan pa ilila nga itago ang ila sini nga matutuod nga mga pangalan, ila sini nga personality. So may plano gid ini sila kag wala nila ginahambal ang ila sini nga matuod nga mga pangalan Bombo Arlene. Okay. So sa dra pa lang makita na no nga execution ara gid sa ila Bombo Arlene. So Bombo Arlene, pamaktian nato ng pahayag kay Brigadier General
and lisensya pasaporte. I think right man nila na kung mag-file sa illegal action and wala na we expect na ang pagkapatay niya i-take advantage or exploit ito for propaganda. I think may mga statement naman ang CPP-NPA confirming na importante ning ining election na Costa, and that tells all. Hindi na kita matingala. So kami we expect na anything i-exploit nila sa propaganda to attract o gain sympathy sa pamumuno. But siling ko from time to time kadamuan naman dire sa Negros kabalo naman muna ang modus, but saksak din nila na sa NDF sa CPP-NPA through propaganda ang lies exploiting sa pagkamatay ni Erickson Acosta to propel again ang fledgling fledgling organization nila diri sa Negros. Yes, sir. Kung pag-file legal action araman legal cluster man kami nga pwede makabulig or makasabat man sa ilang moves. I think that this will be this will again be a propaganda between two sides, the government and especially in CPP-NPA. Ang propaganda ang gusto gidi exploit ka CPP-NPA, and this will be countered by legal teams naman sa government, especially legal cluster 6 kung dala mo may saklaw diri sa Region 6. Ano man diri sir ninyo sining reaction regarding sa pagwaman nga statement sang NDF Negros spokesperson si Kabayan Obrero, sir, nga fake kuno ang encounter, sir? Siyempre siling ko kanan naman siling nila fake just to discredit ang effort gobyerno. Parang nga kwento na siling nila fake. Siling gano'n nila pinapatay lowly farmer, pero balaan man natin yung iba dira armado rin connected sa armed regular NPA. Hindi kita, kung kami, hindi man kami magkuhan sa mga allegation ka kay NDF. Kung tanawin natin, gusto nila i-project na NDF, pero overall, ang hulag niya diri sa Isla Negros is siya gidi ka pamuno sa CPP-NPA, NDF. Sila na gusto nang nila i-mislead ang public na ang NDF is for legal, pero overall, isa man lang na. What is NDF? Kaya feeling natin CPP, NDF, isa lang na. So, ila na nga, ila deception na ang ginabuhat. Para maintindihan natin tanong, isa lang na. May iba-iba lang sila kung tanawin nga expertise nila sa legal nila functions or anything, but isa lang na. Mangibabaw gyapon ng partido over sa Armado and sa NDF. Isa lang. So overall si Acosta ni diri sa Isla Negros. Tama, hindi lang propaganda, to oversee ang operations ka CPP, NPA, Partido, Armado, kag NDF, including yung white area nila ng urban na operations, included ni. Hindi lang kita magpamisik ko, intindo natin ang style, ang manner ka CPP, NPA, NDF. May mga dual tactics ilang kung tawago naton, may above ground, underground. So ini duha ni ang tindugan ni ni Eric. Basta kumalang-alang mo lang silang natin singalang kay NDF. Hindi, partner lang na, consultant na. Pero anong underground works niya sa partido kay sa Armado? So amo lang kami sulit-sulito na mo na tungod amo na ang tuod. Expected na kay kung sino man ang spokesman tanawa Obrero nauya gani magpakilala katunay niya nga pangalan Obrero na sila nga spokesperson ka NDF. Gatago gani so diri natin makita how true. So patihan pa natin ining mga statement ka NDF. Ang isa sa mga napatay, sir, nakuha naman isang pamilya. Nakuha na niya sa pamilya nila. Siling sugat, gidiri sila, sir.
So, ginsugat na. So, doon to per report, no? Ginsugat to, pamilya, ang ibati dito, nagsugat gani, may ibang personalities na connected sa front organization. Hindi ko lang tang pangalan, kung babatian nila na, at bala ko kung babatian nila, iming na siling ko, aware man na sila, balan man nila kung sino sila. So, these are again, mga leaders ka legal front organizations, mga party list, ano pa ganin eh. Yes. Ano nila, nasa board nila accordingly, no? Pero daw nahuya man magpakilala, nga mahuya ka magpakilala, so di rin natin makita, ibalik ko naman ang istorya. Nga mahuya, no? Tungod may ginatago sila nga underground na trabaho nila. Yes, so dara pa lang makita, nagigya, sir. So again, Silingo, we expect they will exploit ang kamatayon, they will exploit it na gusto nila to gain sympathy, again, to deceive the public. So, again, aware naman somehow ang public sa mga comment gani kung tanaw natin, majority ka comment is that is negative sa ila. So, dira lang natin makita anong sentimento kadamuan nga pumuluyan. Okay, Bombo Carl. So, depende naman na siya sa may desisyon sa pamilya kung ano yung ilayang ma-desisyonan na bidra kung ma-file sila yung reklamo or complaint diri kaya magpatigayon man to sa moto proprio investigation. Ang Commission on Human Rights sa claim abi nila nga hindi iya kuno enkwentro ang natabo. Isubong mag-asawa na gid sila, why na Bombo Carl? Dungan man ni sila dibala nga nagkadto diri sa Negros kay originally they are from Luzon. Arlene, gikan ini sila sa Luzon, kag nangayaw ini sila diriya sa Negros Occidental, pero yata na isa ka organisasyon, sila mismo ang mamuno, Bombo Arlene. So kay na ang mga galapta subong nga mga information nga fake ang encounter Bombo Arlene, ini statement lang ini nga gikan kay Kabayani Obrero, Bombo Arlene. Okay. Bombo Carl, thank you gid. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may para sa pambansang radyo ng Pilipinas, assistant of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Ang bangkay nakuha naman sa ilang sining pamilya diri actually ang tanan sa ning gobyerno ay nag-unta at way nagatahaw ang ilang sining panawagan sa mga buning grupo kung na pwede magbalik na sa sabak sa gobyerno. Kung ang claim sa pamilya kag National Democratic Front, it was not an encounter but ang operation gid kuno bato kadiri kay Acosta ang burden of proof subong ara sa ila. Kung ma-file sila sa reklamo, ila naman ay ang kinamatarong magadepende na sa korte kung sa prosecutor kung mayara dira sang bastante nga ebidensya. Anyway, mayara man sang moto proprio investigation nga pati gayonon ang Commission on Human Rights sa angot diri. 36 minutos sa nakaligad sa taknang kalasan Nueva Ecija, nagapreparar na ang Croatia kagang Brazil para sa ilang pagsabak sa quarterfinals sa 2022 FIFA World Cup. Disyembre 9, alas 11 sa gabi, abaning hampang sa Croatia batok sa Brazil kay subong kay nasang kagahon naman na niyang last ng mga teams nga nagkasabak sa round of 16. Ulihing nakasulod ang team sang Portugal. So may pulapahuway sila danay. Ang next nga hampang is Friday, Disyembre 9, alas 11 sa gabi, aboning unang match between Croatia and then Brazil. Kumusta ang ilang preparasyon? Bombo Zaldi Foro II, come in! Ngayong aga mga kabombo, Bombo Early no, para sa aton nga FIFA World Cup 2022 update. Karon nga natapos na ang round of 16 sa FIFA World Cup 2022 no, Bombo Early. Saylo nakita diri sa masunod nga stage ng kompetisyon, ang quarterfinals. Una nga magkatubangay para sa quarterfinals ang Brazil o kon ang Selecao, sa English the Selection, batok sa Croatia o kon Vatrini, sa English the Fairy Ones o kon the Blazers. Isa sa mga nakasulod
amo ang Brazil matapos nila nga gintambakan Bombo Erlin sa score nga 4-1 sa last 16. Ang South Korea sa hampang ginpatigayon ni siya kahapon sang kaagahon. Nagpakitang gilas gid ang Selicao sa ilang nga mga masterclass nga mga atake nga nagluto sa ilang nga mga nakasumpong. Humalin pa sa qualifying, tubtob sa makalabot sila sa Qatar. Apang ti medyo naghuyang Bombo Erlin ang ilang nga mga performance sa nauna nga hampang sa FIFA World Cup 2022, apang kaangay nga nagakakita na nga silang amat-amat nga nagabawi, magapadulong na sa pagpakita sang ilang nga best form nga mangindako nga pagpanghangkat sa ilang makaatubang naman nga team Bombo Erlin. Sa piyakabahin no, ang Croatia ang nakasulod naman sa quarterfinals matapos nga madaog nila ang Japan sang Lunes ang gabi, pinaagi ni Bombo Erlin sa penalty shootout. Apisar nga hindi tuman ka nagatatak ang mga hampang sang Croatia, nahimo man sa mga ini Bombo Erlin nga makalabot sa finals sang 2018 FIFA World Cup. Apisar nga sila ang wala makadaog sa bisan isa sa 3 ka mga knockout games sa 90 minutos. Ang hampang sa tunga sang Croatia no kag Brazil ang pagahiwato ni Bombo Erlin sa Education City Stadium dito sa Al Rayyan, Qatar. Isa sa mga player sa Croatia nga si Mateo Kovacic ang gin-substitute ni Bombo Erlin sa paghampang nila batok sa Japan, kaya ginalantaw ang posibilidad nga ini ang nakaangkon sang injury. Samtang ginbuslan man si Luka Modric sa ika-99 minutos sang nasambit nga hampang. Samtang ti wala naman nakahampang sa round of 16 si Borna Sosa bangod sa paglain sa iyang pamatyag, apang ini ang nakapahuway na Bombo Erlin gani ginalantaw nga mahimo nga naka-recover na para sa paghampang. Sa bahay naman sang Brazil, Bombo Erlin hindi man makahampang sanday Gabriel Jesus kag Alex Telles, apang ti malapit na nga makarecover sa naagom nga injury, samtang ti ginalauman nga makabalik niya sa hampang si Alex Sandro. Santo sa prediction, mas dako Bombo Erlin ang tsansa sang Brazil nga makasulod sa semifinals, apang ti magapabilin gihapon nga dako nga hangkat para sa Brazil o kon para sa Selicao ang pungsod Croatia. Sa pinakabahin no Bombo Erlin ang masunod nga hampang Netherlands naman versus Argentina. Magahampang para sa quarterfinals ang Netherlands o kon ginatawag ni sila nga Het Netherlands Elftal o kon sa English the Dutch 11. Kaga mayara man sila ginatawag sa mga fans nga Oranje o kon sa English Orange batok sa Argentina nga ginatawag naman niya sila nga La Selection o kon the national team. Nga kilala man sa tawag nga La Albiceleste o kon sa English Sky Blue and Whites. Nag-refer ni Bombo Erlin no, sa mga kolor nga ilang ginagamit ni Bombo Erlin sa FIFA World Cup. Ang Netherlands hanggang Argentina ang magkasumpong nasang 9 beses. Kung sa diin, 4 beses nga nagdaog ang Oranje, samtang makatatlo naman niya makadaog ang La Albiceleste. Ang duha ka team no Bombo Erlin na talana nga liwat magaatubangay para diri sa quarterfinal dito sa Lusail Stadium. Ang ace player Bombo Erlin sang Netherlands nga si Cody Gakpo ang nakapasulod na sang 3 ka mga goals para sa ilang nga team sa 4 nila ka mga matcha subong nga FIFA World Cup 2022, samtang ti ang ace player sang Argentina nga si Lionel Messi ang nakapasulod man parehas 3 ka goals. Nebaloan nga matapos mapaslawan nga makwalify sa 2018 World Cup, nagpakita sang mabaskog nga comeback ang Netherlands para sa FIFA World Cup 2022 matapos nga sila Bombo Erlin ang wala pa makaangkon sang kalutusan sa ila 4 ka mga nauna nga matches. Sa piyakabahin no Bombo Erlin ang Argentina ang nakaangkon gilayon sang kalutusan sa ilang nga opener game pa lamang batok sa Saudi Arabia, apang ti nahimo nila nga makabawi sa mga nagsunod nga hampang agud nga makuha ang top spot sa Group C, kasubong man nga ginlutos nila ang Australia sa round of 16. Sa mga nakaligad nga FIFA World Cup sa Bombo Erlin ang duha ka team. Ang 5 ka beses naman nga nagkasumpong kag nakaangkon sila sang parehas nga tagduha ka kadalagan, samtang nangindro naman sa 0-0 o kon goalless ang ilaya nga group match sang 2006 FIFA World Cup. Sa FIFA World Cup 2022, ang Netherlands ang may kabugusan na nga 8 ka goals Bombo Erlin sa 4 nila ka mga matches, samtang Argentina ang may kabugusan nga 7 ka goals, halos dikit lang Bombo Erlin.
Kagati sa piyakabahin, nalutsa naman sang 2 ka goals ang kasumpong nga team ang Netherlands, samtang 3 ka goals ang nakalusot sa depensa sang Argentina. Kagamuyan to Bombo early ng aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II kay nasa nga kagahon na nakasulod sa quarterfinals ang team ni Cristiano Ronaldo ang Portugal matapos nga linampasugid nila ang Switzerland. 6 kabesas nga naka-goal ang Portugal, makaisa lang gid kabes nga naka-goal ang Switzerland. Si Morocco perde man nila si Spain, so sa last nga match sa round of 16 si Morocco kag Portugal amo ni ang nakasulod sa quarterfinals. Speaking sa Croatia, panayhan magselebrar sang adlaw sang Paskwa ang mga pumuluyo dito sa Croatia. Dahil na sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tagon. Sa mga bata halangdomon, ang panganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano, nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lungsay. Subong nga aga mga kabombo, kadto kita sa Republic of Croatia sa Central and Southeast Europe. Ato ni balawon kon paano magselebrar sang Christmas ang mga pumuluyo sa Croatia. Ang Croatia may rasang capital city nga Zagreb. May populasyon subong nga nagadangan sa masobra 3.8 million. Grabe na daw, paro lang diri sa aton sa Negros. Sila ang ginapamunuan sa ilang presidente nga si Zoran Milanovic, kag Prime Minister nga si Andrej Plenković. Nga ginsakdag sang banwa. Mayoriya sa mga Croatians, mga kabombo ang mga Kristiyano, ukon 79% ang mga Katoliko. Amo ining rason kun nga tuman ka madinuagon ng Christmas holiday sa Croatia. Kabahin sang tradisyon sang Croatia sa tion sang Christmas amo ang pagbutang sang dekorasyon nga ila ginatawag Advent wreath. Mayara sang 4 ka mga kandila kag ini ang ginasindihan tag sa kadlaw sang Domingo o kan Sunday of Advent. Ang Advent wreath na human sa evergreen twigs ginasugpon so that there is no beginning or end, signifying eternity. Uy, kaangay manaton nga mga Pinoy, mga kabombo. Siyempre, yara gidyang lechon sa tag sa kalamesa sa mga Croatian family sa tion isang Paskwa. Matiara gidyang hamon ho, vegetable salad. Kag hindi gid madula ang pinakatradisyon nga menu. Ang daw kaangay sa chicharon nga nahuman sa tambok sang baboy sus. Perteng lana-lana sinisang ilang nga mga sungad. Sa tion isang Yuletide season, mga kabombo. Tuman ka madinawagon ka colorful ang palibot sa Croatia. Gina-enjoy gid sa mga pumuluyo diri ang Paskwa. Kaysa man ka family happening. Ini sila nagatinamyawana isang Merry Christmas sa ilalingwahe nga Croatian nga nagasiling.
Sretan Bozic. Sretan Bozic. Talipay, dili sang Sa liwat, Merry Christmas nagikan sa Croatia. Sa idalingwahe, Sretan Bozic. uman nga dapat mabuli. Samtang para sa duga nga hibalo angon sa kung paano magselebrar sang Christmas sa mga taga Croatia. Kinakalipay ginaton sa buong aga mangin kaupod nato ng aton sa ni Bombo International News Correspondent na gikan sa Croatia. Pati sa ginika Pilipino ato na nagatrabaho sa buong si Bombo Correspondent Jomar Biliones. Bombo Jomar, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo sa piyak na linya Bombo Ernie advance Merry Christmas. May tradisyon sila na apat sa kandila na sa sa ilang lamesa, tapos every candle ginasindihan na nila kada Sunday. So first Sunday sang December ila nasindihan ang isa, second kadua, tapos every candle may meaning na siya. Tapos ang ila naman niya pagkaon naman do pares lang sa aton, pero wala sila rice. Ang ila may lechon sila, tapos ang ila gid niya pinaka-tradisyon ang do chicharon na siya bala nga tambok ka baboy, tapos lugin talapuan yung kuan balas ng mantika, tapos hindi gina siya madula every Christmas kay ila na siya nga tradisyon gid kuno nga pagkaon. Tapos hamon kag ang salad nila do mayonnaise. Do utan siya nga medyo aslom. Amo na ila nga salad. Kay maghambal ka diriya salad sa ila. Hindi ya sa para sa aton niya tamis sa ila ya medyo aslom na utan-utan. Tapos ang diri sa ila, every park may music sa sang Christmas. Tapos may ara man sa park man niya may gapangaroling nga dira lang sila sa park diya kanta sila tapos may kumalabay mahulog na sang mga pilam ng niyatag nila. Tapos ang ila do ga costume may ara nga Christmas, may ara nga Santa Claus, may ara man niya iba niya gasot-saot, may ara man niya ng traditional na nila na na bayo. Last year hindi kin mayo ang ilang dekorasyon kag ang ilang pag-celebra sang Christmas kay tungod sa COVID. Tapos ang ilang government nag-implement na kay last year pag-abot ko nagamas pa kami, tapos pagkasugod na sang December yata to na padula na ng mask sa public places. Pero kung sa mga transportation kag mga mall kinalan mo mag-usa sang mask. Ang ilang pag-celebrate sang Christmas hasta lang gid alas 12 kay ginbawalan sang ilang government nga labot yun sila sa alauna, tapos tanan niya bar kag mga establishment niya nga open hasta lang gid sila alas 12. Hindi pwede sila maglampas alas 12 kay manang-policy sang ila government parte sa COVID. Kay nanay kay tatay gali kay ginambala ko si nanay mo nay may ko wala sa Bombo Radio. Hindi sa magpati sa akon kay ginadyo ko sa permi nga mapuli ko. Pero are totoo na gini kamusta ka mo datanan kag along lang permi, tapos sari lang ko di permi Tinay si Bombo Jomar Biliones diri sa Croatia. Maraming salamat kaya Bombo Correspondent Jomar Biliones sa nagikan sa Croatia. At ito lang, ginaban lang mula ning diferensya. Ako na rin sa aton niya, magsala de kataya, kalabanan ng gijama tamis. At ito sa ila medyo maulo aslom. So thank you again, at least nakahibalo kita. Nakaliili kita sa ilang mga selebrasyon, ilang mga nakandan ng mga aktibidades sa kadungan isang selebrasyon sa Pasko dito sa Croatia. Jutay laning populasyon na nila ang province of Negros Occidental subong sobra na kita 3 million, ang ilang population na subong 3.8 million.
ang mga tao dito sa may Croatia. Again, thank you so much, Bombo Correspondent Jomar Bilionas, dahil sa aton nga Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasi lang gid sa mga inadlaw Banawa, Jesse 8 Diaz na lang gid na nabilin. Antes ang adlaw sang Pasko. 18 days to go before Christmas. Iba niya nakasweldo na sa 15 na mata-mata na mga ihado ka mga ihadar. Taga lang ako na way may mabaton na intindihan ay lang. Kaya subong kamahalagid sa mga balaklon. Agi na pasulabi ginato na nga pagkaon na kaya puwerteng inflation. Imagine mo na 8% nga ginasaka sang presyo sa mga nagapanguna ng mga balaklon kung ikumparar na to na sang Oktubre, subong nga or nagligad nga bulan na sang Nobyembre. So, ang isa kagatos na ton nga gingasto sang sa October, pagabot na November, nagasto kita 180 or 108 pesos. Sega, kulabon sa nang aton nga tiyampo diri sa palatunturan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Darigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kitabwas sa Momban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masamik kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hinali ko naman nga nadumduman ang hitabo. Sa makabugtaw ako gikan sa pagkakoma. Nangin mahuyugon ako magbasa sa mga fantasy story. Kung mahimo pa lang, baklon kong mga libro nga may labot diri. Gani, naglibog ang ulo sa mga ginikanan ko. Hindi ka man mahuyugon sang una sina anak, ah? Mas interesado ka sa mga romance books? Ang matuod, padamo ka pa sina nga wala mo nabasa? Hinali lang. Nadulaan ka sang interes sa mga paborito mo nga mga authors? Ah, Mami, may pagbago man ang mga tao. And kung okay lang sa imo, gusto ko nang mabasa ini mga libro nga ginbakal ko. Okay. Magwa na ako dito sa kwarto mo. Agod makasugod ka sa pagbasa sang mga fantasy books mo. Kagsubong, nakilala kong isa ka manunulat sang fantasy. Kag mabatian ko una ang iya istorya antes pa ini ipapublish. O ano? Ready ka na ba lang mamati sang istorya ko? Oo. Bueno. Pareho sang iban nga mga fairy tale. Nagasugod ini sa Once Upon a Time
Tubtubsan mo bula tagoon sa prinsipe ang matuod niya nga pagkatao, Armina. Hindi niya mapalagyuhan ang anuman nga natagna na. Hindi mo matago sa iya, tubtubsan o ang kamaturan. Oh, nadula na sa akon ang akon anak, Ramir. Kanini ko na madala kung madula man pati ang akon apo. Hatagi pa ako sang jutay nga panahon. Jutay na lang nga tion. Kag mahibalaan na sang akon apo ang kamatuoran. Kung wala ka na, mabudlayan ako nga bangitaon siya. Basi kung wala na ako sang mahimo pa, bisan mahibalaan pa niya ang kamaturan, basi kung masakop na sang dalayon sang mga maligno ang kalibutan sang mga mortal. Hindi matabo, ina. Mabalik ang akon apo sa isla Kasanag. Kag antes ako mapatay, ipahibalo ko sa imo. Nagasugod na nga likupon sang tuman nga kadulob ang kalibutan sa mga tao, Armina. Madali na lang magbugtaw si Rodina. Palihog, magbalik na kamo. Hindi na ako makabalik pa, Ramir. Babatyagan ko nga amat-amat na ako nga nagakadulaan sang kusog. Pareho kita nga nakahibalo. Nga hindi ko na mapabalik pa ang akon gahom. Amat-amat na ini nga nagakadula sa akon. Sang ginpili ko nga mangin mortal. Basi kung mangin ulihin na ang tanan, Armina, tungod sa pagpabuyan-buyan mo, hindi lang ang kaugalingon mo ang imo paminsaron. Isa ka kainkantada sa to. Kag isa sa nga mga nugbantay sang kalibutan sa mga tao. Nga asubong, gusto mo na nga ibutang sa katalagman ang mga mortal tungod lang kay nag-aatrasar ka. Sa tion nga madula nag akon kusog. Amo na inang tion nga mahibalan sang prinsipe ang iya matuod nga pagkatao. Apang san-o pa? San-o ina, Armina? San-o? Kabay pa. Nga hindi lang mangin ulihi ang tanan. Kabay lang, Armina. Ay, Joshua. Joshua, apo ko. Ba? Lola? Nagadamgo ka naman, apo. Nagbangon ka na, Lola. Kinanglan mo pang pahuway. 4 kadlaw ka na nga na-admit diri sa ospital. Tungod hindi maayong kondisyon sa lawas mo. Ano ang gindamgo mo? Hindi ko matandaan, La. Hindi ko man madumduman ang mga ginadamgo ko. Bueno, hindi na lang paggamuha ang pensar mo sa mga damgo mo nga hindi mo madumduman. Hungod ina nga nagakatabo sa isa nga kasubong mo. Maabot ang tion nga mahibalan mo ang mga kahulugan sa mga damgo mo. Paano ko gani mahibalan? Hindi ko man lang gani madumduman. Kag anong guling bot mo silingon sa ginapanghambal mo nga kasubong ko, Lola? Kasubong mo nga isa ka engkantado, apo. Ano? Sobra-sobra na ginaya nga kaverduan, Lola, ya?
Oh, Bay, kamusta naging pamatyag mula? mas maayo na subong. Hindi ka na magkabalaka, apo. Ang mahimo nga matabo gid. Kag hindi na mahimo nga malikawan. Gani sunda ang gusto ko. Magpauli ka sa isla Kasanag. Hindi ka magpadugay diri sa syudad. Nga ablan daw ka seryoso sa ginapanghambal mo subong la. Kaya hindi ko mangpan kung nga kinanglan kong magpauli dito. Samtang mo pa sining kaimtangan mo. Kaya nga hindi mo pag-isugid sa ako ng rason. Kung nga gusto mo ako nga papaulion nga hindi ka kaupod. Amo gani nga magpauli ka para mahibalaan mo. La, nakaibalo ka gid nga hate ko ang surprise Bisan pa nga manami ang amo nga surprise. Kung manami ina, hindi na ina kinanglan nga taguon. Oh, nga nagkadlaw ka la. Nahamot lang ako sa reactions mo eh. Basta, hindi ko ikaw pagbayaan diri sa ospital nga nag-aisahanon. Ara ka pa sa pagatipan sa mga nurses kag mga doktor. Apo, magpamati ka sa akon. Kung hindi lang tungod sa ginabatsyag ko, wala kita nagdayon sa Amerika. Gusto ko pa nga masugpunan ng kabuhi ko para sa imo. Pero, kung dari naman lang kutob, dari na lang. Kag hindi ka dapat nga magkasubo. Sang napensaran ko, ang pagtuon mo sa pagpangapin sang imo kaugalingon. Wala ko naghinulsol. Kag dapat gani, sadto ko pa ikaw ginpatudluan sang self-defense. Ginhidlaw man ako sang hinali sa instructor ko ba? Wala ko man lang natapos ang training ko la. Wala ka sang dapat nga kabalakan. Ginhambal niya sa akon. Nga, natun-an mo na kuno ang tanan nga dapat mo nga matunan. Nga masarangan mo na kapag apina ng kaugalingon mo. Ginhambal man niya ina sa akon, Lula. Kag nangin challenge ka kuno sa iya. Natudod niya sa imo ang mga teknik nga wala na sarangan sang iban. Kag napabugal ko gid ikaw, apo ko. Ako pa yan la. Kung tani, magamit ko man ang natunan ko. Magamit mo gid, apo ko. Lula? Patihi ako, Joshua, apo. Kag dapat tani, nakapauli ka na sa isla. Apang na-stranded kita diri sa ospital. Mas pahamtang ako kung ato na kita sa isla. Hindi ka lang magdali la. Tingway lang magbalik ang kapagsik mo. Para nga upod kita nga magpauli dito. Ang rason ko nga nagpa-Amerika kami ni Lula. Inatungod gin panugyan sang iya mga doktor nga dito siya magpa-opera. Dito gin paidalam siya sa isa ka bypass operation. Apang hindi nang gusto nga matabo ni Lula. Kay suno sa iya, hindi niya malampuhasan ng operasyon. Kagula pa ako malipat sa ginpanghambal niya sa akon. Apo ko,
Nagahulam lang ako sang tinion. Kag para ina sa imo. Kag ko nagpa-opera ako, ikamatay ko ina. Kag may gusto pa ako nga buhaton. May obligasyon pa ako nga dapat tungdan. Hindi ako mapatawad sa mga ginikanan mo. Sa tion nga may malain nga matabo sa imo. Wala ako sa masaway sa pagpadako mo sa akon. Ang ginahambala naton dire, among pagpaopera mo. Kag paano mo masiguro nga ikamatay mong operasyon? Magsalig ka sa akon, apo. Nakontento na siya sa mga bulong nga ginhatag sa mga doktor sa iya. Kag panulog ko, mas nagabas kog pagani siya kung makita niya ko nga nagatraining sang self-defense. Tugon makita ko ang kalipay sa iya nawong. Kag nakita kong pag-ayos ang kaimtangan niya. Ilabi na sining nagliligad nga 3 ka bulan. Kag sang nagpangabay siya nga magpauli na kami sa Pilipinas, napilitan na ako nga magpasugot. Pero matuod, wala na ako sanggana nga magbalik diri sa Pilipinas. Labaw sa tanan, dito sa isla Kasanag. Naga-enjoy ako sa akon kabuhi dito sa Amerika. Kag dito ko gustong magtapos ang akon. Apang hindi ko masupak ang gusto ni Lola. Nagapamilit siya nga magpauli sa isla eh. Sa wala ko nahibalaan nga rason. Kag nakita ko sa iya mga hulag nga nagadali siya. Apang sang nagalupad pa lang ang eroplano pabalik sa Pilipinas. Inali lang nga naglain ang pamatyag niya. Gani gindiritso na lang siya sa ospital. Sa makahugpa na kami sa airport. Kag-apat na kami kaadlaw diri sa buong. Joshua, apo ko. La? Nga Patiha ang ginahambal ko sa imo. Magpauli ka na sa isla Kasanag subong mismo. Kag inasulit ko man sa pagsiling sa imula. Nga hindi ko ikaw pagbayaan diri nga nagaisahanon. Apang... Bisan ano pang ihambal mo la. Hindi ko pagbuhaton ang gusto mo. Ang buhaton mo nga magpaayaw ka. Kay dungan kita nga mapauli dito. Kaysa dason nga si Mana, kadlawan ko na. Kag kung mapauli na kita, gusto ko nga maghanda bisan jutay lang para sa mga abyan ko dito. Wala sila makaibalo nga rin na kita sa Pilipinas. Bueno. Tungod ginpahanumdum mo ako sang kaadlawan mo. May regalo ako sa imo sa ika-17 anyos mo nga kaadlawan. Magabian sa tagarinyo sa pagpumati ang magabatang umagsukong sa itong suginanon sa itong palatuntunan. Magamisteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay
love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga parangga namong nga tagparamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon, kagatagan naton sang kabuhi. Kag ini nga sulat nagaling sa isa naton katagparamati, nga nga patawag lang sa ngalan Benji. Empleyado siya sa isa ka pribado nga kompanya. Kalaslo na sinasaya nobya sadto, nga ihinago lang naton sa ngalan Jaya. May misteryo nga nagpatunga sa paghigugmaan ay nila nga duha. Kagamuin ang gusto niya nga handurawon paagi sa atong palatuntunan. Isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysay ni Benji, nga iyaman gid pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Nilo! Nilo! Ba? Hala, tay! Madali lang gid. Si nanay nagadalagan pa kadto diri sa salakyan. Hindi anay pagpalakta. Muna nga Gusto ko lang nga makita ang kaimtangan sang anak naton dito sa syudad. Gani nga maupod ako. Ano? Ah, tay, masaylo na lang ako sa likod. Si nanay lang ang papungkuad diri sa pronset. Nay, sakay na. Masakay man ako diri sa likod, Okay na? Sige malakad na kita. Siling mo kay na hindi ka magupod kay wala sa mabantay sa karinderya naton. Karon maupod ka man lang gali. Nagtawag si Marit. Gani ginbilin ko na lang ang kaha sa kay Binyang. Anay ka. Sigurado ka ba lang aplastado na ang balay nga ginbakal mo dito sa syudad? Para nga istara ni Jaya dito? Ha? Nilo? May suga na dito. Ay anay ka anak. Sigurado ka nga hindi mo na kinanglan ang kabulig dito? Hindi na, tay. Di maayo man Pero anak, paano ang pagkaon mo? Ako nang bahala, nay, Sus, kay nga ba lang nga nagbakal-bakal pa kita sang balay dito. Nga hindi makita sigurado nga makasahaw dito si Jaya. Kung dito na siya magtrabaho. Kung tani, kinkuhaan na lang naton siya sang apartment. Ay, sus. Mas maayo nga may balay kita dito sa syudad,
Isa pa, sa kadamo sang swerte nga ginhatag sa aton sang anak mo, balay lang, hindi pa naton siya mabaklan. Ay, kung sa bagay matuod, sumugod sang magabot sa kabuhi namon si Jaya. Naghayo ng lakat sang kabuhi namon ni Muna. Naging maayo ang amon ani sa talamnan. Nakasupot kami sang kwarta. Kag nakapatindog kami sang arosira sa amon banwa. Kag dubli pang swerte nga ginhatag ni Jaya sa amon. Sang hambalon niya si Muna nga mapatindog sang jutay niya kalanaan sa higad sang dalan. Wala pa isa katuig ang nakaligad. Nagdako ini. Sa bulig ni Jaya, nagdako ang kabuhian namon. Kalinong sang palibot. Dawala sang tinimok-timok ang mga tao diri sa subdivision nga ini. Kalabanan, dalag ko ang balay diri. Kaglaka ang mga kasubong sini. Ang balay nga ini, ginbakal ni tatay. Duplex ining sa amon. Kag siguro, ginamat-amat man sa mga homeowners diri sa pagdevelop ang ilang mga balay. Kani, lain ang mga structures sa pamalay diri. Hi! Ba? May babae sa piyak nga gate. Ay, hi! Ay, dali. Ikaw ang bago ko nga kasilingan? Ah? Oo, ako. Kuna mo, welcome ka diri. Ako gali si Ethel Santos. Ako naman si Jaya. Jaya Palomar. Bagong kasal ka bala? Aba, hindi. Actually, single pa ako. Isa lang akong nga ma-star diri sa balay. Matuod? Dali ka. Magsulod ka anay diri sa amon. Diri kita masugilanon. Magpungko ka. Thanks. Married na ako. 3 katuig na kami nga ginkasal sang bana ko. Pero wala kami gihapon sang anak. Amo bala? Ay hoo gali. Taga diin ka gid. Sa diin ka naghalin? Nga probinsya? Oo. Sa Sora. Nurse ako. Kag nagatrabaho ako bilang school nurse sa eskwelahan nga ginatuluan sang friend ko. Amo gali. Ay, madali lang ha. Mahanda la ako sang mainom naton. Mapabugnaw kita, samtang nagasugilanon. Wala ako gid ikaw makita. Bisan makaisa lang nga nagabisita diri sa unit mo Wala ako nagaupod kung magkadto diring amay ko eh. Amay mo inang tambok? Nga puti ng buhok? Oo. Kuna mo San o ka na ma-report sa eskwelahan nga obrahan mo? Sa Lunes na. Abi mo, may family friend kami nga may hinablos nga naga-eskwela sa ginasiling mo nga eskwelahan. Ang matuod, diri siya manyapon karon sa balay. Gusto mo nga mag-join sa amon? Salamat na lang. Pero, basi bala kung manawag si nanay kag si tatay sa gabi kag wala ako. Ay, nakahibalo ka naman. Bugtong lang ako. So, overprotective sila. Kag ina ang rason
Kun nga nga desidido ako nga magtrabaho diri sa syudad. Kag sa sina, makatilaw man ako sang kabuhi nga malayo sa dikta sa mga ginikanan ko. Gusto mo nga mangin independent ka? Medyo. Pero nahangpan ko man sila Tungod nagsugod man lang ina. Sang may natabo nga insidente sa kabuhi namon. Nadula ako. May natabo nga sunog sa amon lugar. 11 years na ang nakaligad. Oh, ha? Wala ako nila nakita sa sulod sang pila ka adlaw. Kag sang nakita na nila ako, wala na ako sang nadumduman bahin pa sa ila. Oh, ginamnesya ka? Ambot? Gindala ka man sang parents mo sa doktor? Oo. Kag suno sa ila, nakaangkon lang siguro ako sang traumatic experience. Nga hindi madalas ang pinsar ko sa to. Kani, my mind refuses to remember it. Pero, mahimo man ko nga magbalik ang memorya ko. Pero kung hindi, depende lang ko na sa akon. Ay, madali lang ha. Ang papi ko. Basi kung gutom na ini, hatagan ko anay siya sang makaon. Madali lang ha. Mabalik man ako dayon. Ano bala ini? Hindi gid ako mahimo nga magsala. Pati ang iyang ngalan. Pareho gid sa abyan ko sadto. Kag panulo ko sa iya. Daw ginpihak sila nga bunga. O Diyos ko. Si Benji. Kinahanglan nga masugiran ko siya sini. Abi mo, may amiga man ako sadto. Tupad balay namon. Ang amay niya kag ang akon amay. Magkasosyo sa negosyo. Si Jaya man ang iyang ngalan. Ha? Oo, Jaya. Nadula sila sang hinali nga magpamilya. Kag sang ulihi, nasapwa na lang ang ila sunog nga bangkay. Makaligad ang 3 ka bulan. Ha? Ay, halos pareho gali ang amon kabuhi. Tungod kun wala kung tani kami nasunugan. Wala kung tani madulang memorya ko. Samtang si Jaya, ginsunog. Oo. Kagang nabilin sa ila, amo atong katubo-tubo ko. Pero hindi na mo siya masahuan. Lain batasan eh. Ang manghod, among masami nga kaupod namon sadto. Kabuot kay Jaya. Kanugon sa iya.
Ethel, sorry gid ah. Pero kinahanglan ko na nga magbalik sa balay. Thank you gid and nice meeting you. Okay Kung kinahanglan mo ang kahambal, ari lang ako diri. Bukas ang balay namon sa imo anytime. Madamo gid nga salamat. Matuod? Oo daw. Nasyak gid ako sa makita siya. Abi ko, si Jaya nga nagdako na. Tungod ka nawong gid niya. Pero, bisan ano ko nga sugilanon, wala gid siya sang reaksyon. Dahil hindi siya interesado nga mamati sa akon. Ikaw lang ho. Paano man abi siya magkangkon sang interes? Kay hindi man niya inikilala? Curious lang abi ako sa nanging reaksyon niya eh. Anay ka? Ano abi kon iset ko ikaw sang date kay Jaya? Oh, Jaya? Nagalahog ka bala? Madugay na nga napatay si Jaya. Ay, wala ka gid bala nagapamati sa akon. Ang buot ko silingon, si Jaya nga neighbor naton. Bag-o naton siya nga kasilingan. Kag parehong dagway nila ni Jaya, nga abyan naton sadto. Hindi bala? Crush mo si Jaya sang una? Ay, susitel. 11 anyos na nakaligad. Isa pa. Paano na lang ihambal ni Ruby kung makahibalo siya nga nakig-date ako sa reincarnation sang childhood sweetheart ko? Ay, kung sa bagay. Ay, hoo gali. Nga hindi mo ya upod ang nobya mo. Nga super gwapa, kag super intelligent. Ano? Hindi niya type ang presensya namon? May duty siya subong sa ospital. Oh, ikaw na may balo maghangop sa asawa ko, Parts, ha? Okay lang. Hindi man ako apektado sa mga suya niya kay Ruby. Hindi ka lang maakig, Benji, ha? Pero, grabe gidyang bilib ni Ruby sa kaugalingon niya. Kung makatulok siya sa iya pareho, do hindi na magduko sang ulo niya. Kay balo ka, bugtong lang siya eh. Kag may sarang ang ila pamilya. Tungod sina, mang snub na lang siya, amo bala? Lain siya kung kaupod niya ako eh. Isa pa, kuwan eh. Siyang nakapapitik sang kasing-kasing ko. Kay balo naman ka mo. Wala ko nagapadulong sa pagkabata. Gusto ko naman nga makaangkon sa pamilya. Kaga maka-enjoy ako upod sa akon mga anak. Kung sa bagay, ay, si Jan, kamusta na? Ato, kulit gihapon. Ano nang plano sa mga ginikanan niya? Dili na siya matapos ang elementarya niya sa luyo mo? Hindi. Nagpanawag na si Cindy sa akon. Basi kuno ba next year, sugato na nila diring bata. Tungod lastado naman sila dito sa States eh. Abi mo? Sa ila eskwelahan nagaobra si Jaya? Well, ilang taon lang naton. Kitaon gikan diri sa akon bintana ang lalaki nga nagwa sa balay nila na anday Ethel. Kung hindi ko magsala, siya ang ginatumod ni Ethel nga bisita nila sa panyapon. Ato,
dito siya nagsulod sa pihak nga unit. Kun amo, magkasilingan lang kami. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdaang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos. Mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in
Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Nakaibalo ka na ba sang buhaton mo? Anong buot mo silingon? Kung mapabilin ako diri o kung hindi? Dawa mo sina. Ayan, mapabilin ako diri. Nga. Ano nga ah? Nga nakapamatod ka. Nga magpabilin ka diri. Bangot kinahigog mo ako ikaw, Ramil. Kagluya ko. Nga ara ka sa akong tupat, permi. Kwan. Bangod. Naluyagan ko diri. Kag nagsiling si Chay Maura, nga hindi nala ako magkalin. Kagluwa sina. May ginakita na ako subong bisan jutay lang eh. Kag may plano ako. Kag sa banta ko. Mapasugot man si Chay Maura sang plano ko nga ini. Plano? Masami kita nga nagaplano. Apang hindi matabo, hindi bala? Gusto ka? Apang sinong makapakot? Kung kaisa, may katumanan man ang mga plano. Nakaibalo ka na bala? Kung anong buhaton mo sa imo amay? Sa imo matuod nga amay? Hindi ako makahibalo, Ramil. Apang nakahibalo ako, sa bisan ano nga paagi, kinahanglan nga masilutan siya. Kung sa bagay, hindi lang kay ikaw naghandom sila. Kinahanglan nga bayaran niyang iya ginhimo sa akon. Kag sa iya kaugalingon nga utod. Ginkuha niya, kag ginguba ang kabuhi sini. Ganit nagguha. Nga nangin isa kasapat ang batasan sa iya utod. Ang iya utod si Julina. Kag samtang nagadugay, nakahangop ako sa kahimtangan ni Julina. Kag bangod sina. Kung nga ginasakit niya ako. Nagapate ako sang tanan mo nga ginapanghambal ngayon na. Bisan sino man siguro sa umusin ang sitwasyon. Makakuba sang bisan ano nga iya matandog. Gali. Salamat si mo pagpakigupod sa ako na. Kuntani, may mahimo pa ako para sa imo, Ramil. Parehos ang akon paghikugma sa imo. Nalipay man ako nga mapabilin ka diri. May paglaom pa bala kay Isabel? Hindi man ako makapatod. Ang mahimo na lang naton, among maghulat kung anong madason nga matabo. Sige ha. Mauna na ako sa imo, Ramil. Ato na siya. Diyos ko. Ano ba lang buhaton ko? Duha ka babaeng nagapalibog sa ulo ko. Ang isa kabyan. Kagang isa, ginahigugma ko sang sobra pa sa akong kabuhi. Kag wala man ako makamuklat sang kamaturan. Kung subong pa lang. Nakaibalo na ako sa nagligad ng mga inadlaw. Sang wala pa matabang trahedya nga ato. Handa na ako magpabutyag sang akong paghigugma kay si Lema. Kagkaroon sa natabo nga ini. Ano pa ang mahimo ko? Labi pa kay nakahibalo ako. Nga wala sang iban nga babae sa akong kabuhi.
magluwas kay Isabel. Mga walas ang kabalaslan, mga walas ang pulos. Kanugon lang sa ginregalo ko sa inakadlawan, kag sa kadlawan sa inaasawa. Wala gid sila sa nahimo agud nga buligan ang akon anak, nga makaluwas sa silot nga kamatayon. Sumugod subong, hindi na ako magregalo sa mga judge, kag sa mga senador. Wala sila sa mabatong bisan un sentimo. Isabel, anak. Makaluluoy ka man. Patyon kagid ngali nila sa kalalangan sang lethal injection. Kag hindi ko gid mabatod, hindi. Hindi gid. Nga ikaw gid, anak. Samtang kadamo man sang tao, nga madamo pa sang sala. Mga kriminal, mga kawatan, mga manugpatay sang tawo. Nga ikaw gid, anak. Nga ikaw gid. Hindi ako magwa diri sa akon kwarto. Hasta nga mapatay ako. Diri na lang ako mapatay. Kag wala sang bisan sino nga makapagwa diri sa ako. Dua na ka botelya nga binong naubos ko. Abang hindi gyapon makuha sa akong kaisipan ng dagway ni Isabel nga nagabasol sa akon. Isabel, wa ko yan naghandom nga mapatay ka, ah? Gusto ko lang yung mapriso ka para ako naman ang mapatungdan sa panulok ni Daddy. Kaya mo ikaw lang perming iya makita. Gani, excuse me lang, ha? Sila na iya lang nagsilot sa kamatayon sa imo. Hindi kay ako. May ibalita ako sa inyo, Maura. Si Lima. Ano ng ason? Oh, abi nyo. Nakita ko si Ramel kay Inas ang aga. Nga nagsaka sa pukatod. Kag nagpanaog naman liwat. Dasun, nagsaka naman. Kag nanaog naman siya liwat sang pila ka bisis. Kag dasun, nagsaka panaog naman siya. Ay, anong natabo sa iyaman? Nagbuang na bala siya? Wala siya magbuang. Nakahibalo siya.
Nga sa Domingo na patyon si Isabel sa kalalangan sa injection. Ha? Ay, abaw Madayon gigali nga patyon si Isabel. Ay, abaw Diyos ko. Nga wala gid sila maluoy kay Isabel man. Kanugon sa iya. Lamharon pa siya. Kag matahom siya nga sari isang babaye. Baho kapintas gigali sa ila. Wala gid sila sang tupong sa kapintas. Makaluluoy man si Isabel. Papatay siya nga wala siya makakilala sa akon. Handom ko patani nga mahako siya kag matawag nga utod ko. Sa bugos ko nga kabuhi, wala ko sang ginhandom kundi ang makaangkon sang utod nga mapalangga sa akon kag masugiran ko sang tanan nga mga handom ko sa kabuhi. Apang subong, madula na siya. Nagahibi ako sa iya na abdan. Bangod siyang babaye nga ginahigugman ni Ramil. Kagbisan ako, nagahigugma man kay Ramil. Pero pasulabihon ko pa nga mabuhi siya. Para sa sina, makaangkon sa katumanan ang ilang ginahandom sa kabuhi ni Ramil. Malipayon na ako, sina. Malipayon ako nga makita sila nga duha nga malipayon man. Ari ang papel kag ballpen nga ginapangayo mo, Ramel. Ibutang ko sa atubang mo, ha? Salamat, ma. Oh, wala ka na balas ang kinahanglan nga iban? Wala na, ma. Sige. Mabilin ko na ikaw diri. Si Lima? Ara ka galidira? Oo, Chay. Anong iya buhaton sa papel kag ballpen? May sulaton siya. Sulat ka nagapaalam kay Isabel kag sa ila pagigugma. Amo gali. Kung may mabulig lang kuntani ako. Pero siguro hindi naman niya kinahanglan ang bulig. Oo, si Lima. Wala na siya nagakinahanglan sa bulig. Tungod buwas, buhato na ang pagpatay kay Isabel. Si Lima. Bilog nga gabi nga wala makapauli si Ramel. Oh, Diyos ko. Ano na ayhan ang natabo sa iya? Nasugata ako kaini si Amboy. Naglawig sa karbaw. Nagsiring siya. Nga nakita niya si Ramel pakadto sa prisuhan. Sa prisuhan? Ayan. Luyag ni Ramel. Nga bisan paano, maopdan niya si Isabel sa katapusan nga tiun sang iya kabuhi. Abang, hindi siya makasulod dito, Chay. Ang ginatugtan lang makasulod dito, amo lang ang iya mga himata.
tune and could I make something on my own and breathe once precious life to a soul while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hauna nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog,
pagtulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona.